Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 55 minutos na nakalikad sa tak ng alas 11. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. At Bombo Radyo. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Disyembre 2, tuig 2022, Biyernes kita karon sining adlaw. Thank God it's Friday, 23 dias lang kagapasko na. Ini ang bombohan ay sa utok kag gini si Bombo Chama Blanco Hoover. Kag karon yari madalakuan kag mga nagapanguna nga mga balita. Mga estudyante nagtinapulay sa plaza sa Pasay City isa lipong. Samtang lalaking nasapuan na patay sa naman siya klan na taga Banwasang Miagaw na kilala na. Sa iban pa nga mga balita, Miss Iloilo Organization magabrigayon sang first time ever underwater photoshoot para sa swimsuit competition sa mga kandidata. Sa ipabombo mo segment, mga pumuluyo sa Barangay Sambag sa distrito sang Haro. Ginpabombo ang pagtampok sang duta sa Suba. Kung mag-ulan sa sulod na sang puluyan nila, direkta nga nagasulod ng tubig. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, Alimudjan kag Santa Barbara ginpaydalom na sa red zone but silingon infected sang African swine fever. Kag may latest trivia kita sa aton siniya nga mga kabombo sa mga fans sang FIFA World Cup. Nagapadayon sa mga FIFA World Cup nga ginakalangkagan siniya nga round of 16. Kabalo-balak ka mo nga ang arko sa Ungka Flyover FIFA World Cup inspired ina. Muna madalagkuan ng mga balita, issues kag impormasyon ng may sentro karon sa aton sini nga pagpangalagan sa gihapon diri ginamang sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. 58 minutos na nakaligad sa takna sini nga lasa 11. Daw makahingagaw pa Bombo Umel. Aw sa aton sini makabombo, standby kay may winner kita. 1, 2, panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Nakahingagaw gid kag congratulations sa aton siniya nga winner sa daily draw sa 1 to Panalo Part 21 promo. Araw-araw balde-baldeng pa-premyo na, may kasya siyan pa. Congratulations sa kay Evangeline Heriane. Evangeline Heriane sa Barangay Akwit, Barotag, Canuevo, 65 anyos, Ladies Choice Mayonnaise ang iya sini nga proof of purchase. Evangeline Heriane, ginlawag ikaw ni Bombo Cham, maun minuto na bilin antis magdangat sa takna sini nga alas 12, may anom ikaw ka oras agod nga kuwaon ang imo sini nga premyo nagahulat na sa istasyon sa Bombo Radio. 500 pesos ka cash kag 500 pesos ka balor sang gift pack. Sa liwat, Evangeline Heriane sa Barangay Akwit, Barotag, Nuevo, congratulations! Detalye sa madalakuan kag mga nagapanguna nga mga balita, bantayan pagkatapos ang Bombo Network News. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system, sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals, kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini isang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Dang tanghali Pilipinas sa namang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Biyernes, Disyembre 2, taong 2022, 23 days to go bago ang araw ng Pasko.
ulo ng ating mga balita. Higit 2 million air passenger na itala ng Manila International Airport Authority noon lamang buwan po yan ng Nobyembre. At peking access pass sa Ninoy Aquino International Airport, paulit-ulit na problema ayon yan sa Bureau of Immigration. Ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kontento raw sa ilang ahensya kahit officer in charge lang muna itong nangangasiwa. At lingguhang bagong kaso ng COVID-19 sa Metro Manila tumaas ng 56%. Si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla nakipagdialogo ngayong araw sa pamilya po ng ilang mga nawawalang sabungero. Luzon lawmaker pinasasama sa priority bills ang panukalang magtatayo ng permanent evacuation centers, samantala panukalang i-revise ang National Apprenticeship Program tinalakay na ng House panel. Ang Department of Tourism Secretary naman si Cristina Frasco ibinida itong Filipino hospitality sa isang summit na ginanap po sa bansang Saudi Arabia, itong pagbibigay ng training sa 100,000 Pinoy hospitality workers, target na maisa katuparan sa susunod na taon. Sa ating international news, US pinatawan ng sanksyon laban sa 3 opisyal ng North Korea matapos ang intercontinental ballistic missile test. At sa atin pong entertainment news, itong reyna po ng kundiman na si Sylvia Latore pumanaw na sa edad na 89. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Umalo na raw sa halos 3 milyon na itong naitalang pasahero ng Manila International Airport Authority noong buwan ng Nobyembre. Ayon sa Manila International Airport Authority, humigit kumulang 2.9 milyon na itong pasahero mula sa domestic at international flight ang naitala nitong buwan lamang ng Nobyembre ngayong taon. Sinabi po ni Manila International Airport Authority Media Affairs Division Office or itong Division Office na inaasahang madodoble itong naturang bilang ngayong buwan ng Disyembre dahil mas maraming mga Pinoy at foreign tourists ang magsisimulang dumating ngayong Christmas holiday matapos namang luwagan ang travel restrictions. Ayon po sa Manila International Airport Authority, mula November 1 hanggang 29 na itala itong 619,084 arrivals at 579,177 departure naman para sa international, habang 907,824 passengers itong arrivals at 837,248 para naman sa departure ng domestic traveler. Itong nakarang Martes lamang po, daan-daang overseas Filipino workers at foreign tourists ang umalis mula sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 patungong Middle East bilang sa kanilang connecting flight patungo po sa Europe. Nadagdagan na rin ng mga flight o nagdagdag na rin ng mga flight ang mga local air carrier para ma-accommodate ang pagbuhos po ng mga pasaherong papaalis at paparating sa bansa ngayong Christmas season. Samantala, iginiit ng Bureau of Immigration spokesperson na si Dana Sandoval na paulit-ulit na problema ang paggamit ng peking access pass sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA. Ayon kay Sandoval, naharang ng mga otoridad ng Bureau of Immigration ang isang entry gamit ang isang peking access pass noon pa ang taong 2014. Nauna nang ibinunyag ni Senator Risa Hontiveros ang kaso ng 12 overseas Filipino worker na nasagip mula sa isang Chinese syndicate na nakabase sa Myanmar. Ayon kay Sandoval, ang mga peking access pass ay ibinigay sa labas ng airport sa mga biktima na naka-costume. Sa hindi sanay ng mga mata, sinabi ni Sandoval na ang Peking Bureau of Immigration stamp ay kamukha ng authentic o tunay na stamp. Gayunpaman, sinabi niya na may mga hindi pa nagtutugmang sa mga tampok na seguridad ng selyo. Nang tanungin tungkol sa posibleng pananagutan ng mga security personnel, sinabi pa ni Sandoval na nananawagan ng ahensya ng komprehensibong pagsisiyasat sa bagay na isinasaalang-alang na maaaring may kasabwat sa gobyerno at pribadong empleyado ukol sa nasabing issue.
Samantala po ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos, mayroon naman pong reaksyon at mayroong mga sinabi kaugnay pa rin dito sa pagkakatalaga ng kahit officer in charge lamang muna na nangangasiwa po sa iba't ibang ahensya. At nasa Malacanang si Bombo Dennis Jaminto. Wala nakikitang problema si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa nananatiling mga officer in charge lamang na nakatalaga sa ilang mga tanggapan sa pamahalaan. Yan ay kasunod na rin ng mga katanungan na kung papasok ba ang taon ay magkakaroon na ng tiyak na mga pinuno ang ilang ahensya ng pamahalaan, kagaya na lamang ng Department of Health. Ayon sa Pangulo, kontento siya sa performance ni Undersecretary Maria Rosario Vergere bilang officer in charge ng naturang tanggapan at wala siyang nakikitang rason para palitan ito ng bagong full-time secretary o kaya naman ay magkaroon pa ng ilang adjustments sa naturang tanggapan. Ganito rin ang nakikita ng Pangulo sa iba pang mga opisina sapagkat importante umano na tuloy-tuloy ang trabaho at hindi naman na papabayaan ng Palasyo Malacanang ang naturang mga tanggapan sa kanilang isinasagawang monitoring. Kaya ang mga trabaho, mga serbisyo na pinagkakaloob ng bawat ahensya ay tiyak umano na nakakarating patungo doon sa kinaukulan at ito nga ang publiko na siyang pinagsisilbihan ng pamahalaan. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. We just go through the process. Wala pa kaming DOH, wala pa kaming inonominate. Yusek Vergere is doing a fine job. Let's let her do, kasi we are still not out of the pandemic. So we have to continue to be careful. Sa DA, sa DND, no, I think I'm happy ako with the situation as it is now. We'll see. We always these things are revisited, especially every. Bahagi yan ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at sinasabi niya na sa mga susunod na pagpupulong ay kanyang susuriin kung ano pang ibang adjustment, improvement sa hanay ng kanyang gabinete. But so far, sa ngayon, kontento at masaya siya sa trabaho ng bawat miyembro ng kanyang pamilya, itong tinuturing niyang pamilya, itong cabinet members ng Marcos administration. Bombo Dennis, yes, Bombo Chair. wala pa bang balak ang Pangulong Marcos ilang buwan ng nanatiling OIC, officer in charge, yung ilang mga opisyal na nandyan sa iba't ibang ahensya, Bombo Dennis? Wala naman daw siyang nakikitang problema dahil nagagampan na naman yung trabaho at kung may mga kinakailangan man na pagpasyahan, may mga regular meetings at cabinet meetings naman ay sinasagawa at dito ay siya mismo yung nagdedesisyon sa ilang mga bagay kung talagang kakailanganin at kumukonsulta naman doon sa mga proper personalities, mga undersecretaries ay mga organic na talaga dyan sa naturang mga tanggapan. So sabi niya, sapat pa naman, kayang-kaya pa naman patakbuhin yung mga ahensya ng gobyerno. So walang urgency siyang nakikita dito sa mga bagay na ito, Bombo Chair. Sa bagay, yung officer in charge parang umaakto na rin yan na talagang secretary, Bombo Dennis. Pero may mga deal, may mga kasunduan na hindi po pwedeng pasukin ng isang officer in charge. Only yung full-time secretaries. Kaya naman, kinakailangan nilang dumaan sa makapangyarihang Commission on Appointments para magkaroon sila ng puder na pumasok sa mga kasunduan, pumasok sa iba pang mga kinakailangang proseso ng may sapat na kapangyarihan, sapagkat yan ang itinatakda ng ating batas. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Jaminto nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa mga taga-National Capital Region, itong lingguhang bagong kaso raw ng COVID-19 sa Metro Manila, tumaas po yan, 56%. At itong si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla nakipagdialogo ngayong araw sa pamilya po ng ilang mga nawawalang sabungero. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! DG SB, give the SB Combo Quiz a try. Large coffee and classic donut. 99. Still, premium donut and large coffee. Hot or right? Oh my. Large coffee and Bunwich. 140. Just dunking yan. Had a rice choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB
SB Combo Crazy Available now. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. Tumaas ng 56% ang mga bagong kaso ng COVID-19 sa Metro Manila mula sa 264 na bagong kaso noong November 24 hanggang 411 na kaso noong December 1, ayon yan kay Octa Research Fellow Guido David. Idinagdag ni David na tumaas din ang COVID-19 positivity rate ng Metro Manila mula sa 9.4% noong November 23 hanggang 11.9% noong November 30. Nauna nang nagulat ang Department of Health ng kabuang 14 na kaso ng BQ.1 variant at inilarawan ito ni Department of Health Officer in Charge Undersecretary Maria Rosario Vergere bilang more transmissible and highly immune evasive kumpara sa ibang subvariant ng Omicron. Sinabi rin ni David na tumaas ang reproduction number mula 1.11 noong November 21 hanggang 1.32 noong November 28 na ang average na araw-araw na pag-atake ay nasa 2.85 din bawat 100,000 katao. Una rito, ang rate ng paggamit ng pangangalagang pangkulusugan ay mababa, ani David. Sa kabila ng bahagyang pagtaas mula 26% noong November 23 hanggang 28% noong November 30. Samantala po nakikipagdialogo sa sandaling ito si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla sa pamilya po ng ilang mga nawawalang sabungero ngayong Biyernes. Sinabi ni Remulla na kasama rin sa pagpupulong ang National Bureau of Investigation o NBI maging ng Philippine National Police. Ito ay para ma-brief siya sa mga impormasyon nang matanong kung ilang pamilya raw itong kasama sa dialogo ay hindi naman ito nabanggit ng kalihim. Kung maalala, matagal nang hinihintay ng mga kaanak ng mga nawawalang sabungero itong resolusyon ng investigasyon ng Department of Justice. Pero ayon kay Remulla, kung mayroon ng resolusyon ay agad nila itong ilalabas. Samantala, ang ilang mga minimum wage earners, samut-sari ang naging pahayag kung sapat ba ang kanilang buwanang sahod bilang ang Metro Manila ay may pinakamataas na salary rate sa bansa. May pag-uulat si Bombo JC Galvez. That's right, Bombo Eliza. Hati ang naging pahayag ng ilang mga minimum wage earners kung talaga bang sapat ang kanilang buwanang sahod bilang ang Metro Manila umano ang may pinakamataas na minimum na sahod sa bansa. Ayon kay Joel Santos, isang delivery rider, sapat na sapat raw ang kanyang kinikita bilang isang delivery rider at minimum wage earner. Paliwanag niya, may delivery charge raw sila na bukod sa kanilang isinasahod, kaya naman minsan daw sobra-sobra pa raw ang kanyang kinikita. Sa pahayag naman ni Shane Banyes, isang cashier, hindi raw sapat ang kanyang sahod sapagkat sobrang taas daw ng bilihin lalo na raw ang presyo ng gulay sa merkado. Pakinggan natin ang magkasunuran tinig ni Joel Santos at Shane Banyes sa panayam ng Bombo Radio. Siyempre, may delivery charge kasi kami. Bukod doon sa minimum naming sahod eh. Bali, ang nangyayari, biglaan eh. Hindi ko siya mabudget ng kasi napondohan ng utang eh. Pero kung babudgeting ko naman, sobra-sobra din. Pagka prepare ko na yung sinasahod namin, mapagkakasya ko, may sosobra pa. Hindi, kasi yung taas na ngayon ng bilihin, lalo na yung gulay. Parang sasardinas ka na lang ngayon kaysa magulay. Oo, sa anak ko, nagpapadala pa rin. Tapos kahit papano yun, pamasahe din, bawas na din yung sa sahod. Tuwing cut-up kasi yun kinsenas katapusan, ganun. So pag kinsenas, nag-iwan na ako ng pambayad ng boarding house, para sa kuryente, tubig, tapos pagkain. Tapos kasi pagdating na ng katapusan, yun na yung mga bayaran talaga. Bombo Gerald, Bombo Eliza, ang NCR ang may pinakamataas na minimum na sahod sa bansa. Ngunit nasa 50.3% ang may kabuuan na nakaka-afford lamang ng sapat na pagkain, tirahan at mga pangangailangan ng tao na kung saan ay mas malaki pa ang agwat sa ibang bahagi ng bansa. Ang pinakamababa ay sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao kung saan ang minimum wage ay 17.9% lang ng family living wage doon.
Sinabi naman ng Department of Labor and Employment o DOLE na gumagawa ang gobyerno ng mga hakbang upang makatulong sa pag-iwas sa epekto ng tumataas na presyo ng mga pangunahing bilihin sa mga manggagawa. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Para sa Radyo, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Magandang balita po, makakakuha na ng kanilang pamaskong regalo ang mga qualified pensioners po ng Government Insurance System or itong Government Service Insurance System o GSIS. Aabot po yan hanggang 10,000 pesos cash. Bawat isa, simula po yan sa Disyembre 6, araw ng linggo, sa Disyembre 6, ang cash na regalo para sa mga nakakatanda at may mga kapansanan ay katumbas ng buwanang benepisyo ng pensionado na kung saan magbibigay ang GSIS ng kabuang 3.35 billion pesos. Ang mga kwalipikadong tatanggap ng Christmas cash gift ay ang mga pensioner na may edad na at ito may kapansanan na tumatanggap ng kanilang regular na buwanang pensyon at nabubuhay simula hanggang November 30, 2022. Sa partikular, ito ang mga pensionado na nag-avail ng 5 taong lump sum benefits at nagpatuloy ng kanilang regular na buwanang pensyon pagkatapos po yan ng Disyembre 31, 2021. Itong mga miyembrong hiwalay sa serbisyo mula 2006 hanggang 2022 bago pa umabot sa edad na 60 years old at nagsimulang tumanggap ng kanilang regular na buwanang pensyon mula 2018 pataas at yung mga maging regular na pensyonado ng hindi bababa naman sa 5 taon. Samantala, ang mga pensioner na may edad na at may kapansanan na nasa suspendido dahil sa hindi pagsunod sa annual pension information revalidation ay makakatanggap din ng cash gift pagkatapos nilang muling ma-activate yung kanilang status. Sa iba pang balita, Luzon lawmaker pinasasama sa priority bills ang panukalang magtatayo ng permanent evacuation centers at panukalang i-revise ang National Apprenticeship Program, tinalakay na ng House panel. Alamin ang buong detalye mula kay Bombo Annalise Soberano. Hiniling ni Camarines Sur Representative El Rey Villafuerte na isama ang panukalang magtayo ng permanenteng evacuation centers sa Common Legislative Agenda ng Kongreso. Ayon sa mambabatas, maganda ang nakalinyang priority bills ng LEDAC, ngunit mas mainam na maisama rin ang Permanent Evacuation Centers Bill lalo at malimit daanan ng bagyo ang Pilipinas. Sa kasalukuyan, mayroong 26 na panukala ang nakabinbin ngayon sa House Subcommittee on Disaster Preparedness, kabilang ang House Bill 1091 na ang akda nito ay si Villafuerte at iba pang mga Bicol Salons, gayon din ang House Bill 16 ni na Speaker Martin Romualdez, Tingog Representative Yeda Marie Romualdez at Jude Asidre. Binigyang diin ni Villafuerte na batay sa pag-aaral ng Asian Development Bank at Internal Displacement Monitoring Center, 49.3% ng populasyon o isa sa bawat 2 Pilipino ang naaalis sa kanilang lugar dahil sa mga kalamidad mula 2010 hanggang 2021. Dagdag pa nito na mismo ang Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay pinapaaral ang suggestion ni Department of Social Welfare and Development Secretary Erwin Tulfo na magkaroon ng permanent evacuation centers. Una nang inihayag ni Speaker Romualdez na 15 sa 30 LEDAC measures ang sisikaping ipasa ng Kamara bago ang Christmas break ng Kongreso sa darating na December 17. Samantala,
Samantala, sinimula ng talakayin ng House Committee on Labor and Employment ang panukalang batas na naglalayong i-revise ang National Apprenticeship Program and providing standards for the training and employment. Ang nasabing panukala ay bahagi din ng priority bills ng Marcos Jr. Administration. Sa panig naman ng Makabayan Bloc, lawmakers, hindi sila sumasang-ayon sa nasabing panukala. Ayon kay Gabriela Party List Representative Arlene Brosas na ang revised apprenticeship bills ay magbubukas lamang ng pinto sa mga kumpanyang nais umiwas sa compliance sa labor code and standards, lalo na sa minimum wage and security of tenure. Pakinggan natin ang pahayag ni Representative Christopher Son Yap, ang House Committee ng Labor and Employment sa Kamara. To revise the National Apprenticeship Program as amended. The committee called this meeting to approve this bill as it is one of the priority measures of the Speaker, and the tax provision will be taken up by the Committee on Ways and Means on December 5, 2022. Regarding this reservation made by Representative Honorable Brosas, we wrote her and answered the queries she manifested during the last meeting. Any motion to approve the draft committee report on House Bill number 20-16080, 4651, 5156, and 5657 of the revised National Apprenticeship Program Act as amended. Ang pahayag ni Representative Christopher Son Yap. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Ang La Virgen de la Candelaria, patrona ng Western Visayas, kasama ang Cofradias de Nuestra Señora de la Candelaria, Haro, ay inaanyayahan sa kauna-unahang pagkakataon sa 41st Intramuros Grand Marian Procession. Inaanyayahan ang mga mananampalataya at mga deboto mula sa Western Visayas, sa Metro Manila at ang mga kalapit na mga lugar na sumali sa naturang religious event. Disyembre 4, 2022, alas 2 ng hapon para sa misa sa Manila Cathedral at alas 4 ng hapon para sa prosesyon sa Plaza de Roma. Viva la Virgen de la Candelaria! Department of Tourism Secretary po si Cristina Frasco, mayroon daw pagbibida na ginawa dito pa rin sa kaugalian po ng ating mga kababayan, mga Pilipino doon sa Saudi Arabia. At may buong detalye dyan si Bombo Victor Joel Liantino. Plano ngayon ng Department of Tourism na magsagawa at makapagbigay ng training sa mahigit 100,000 pang Filipino hospitality workers sa susunod na taon. Ito ang pahayag ni Tourism Secretary Cristina Frasco sa Global Leaders Dialogue ng 22nd World Travel and Tourism Council Global Summit na ginanap sa bansang Saudi Arabia. Sa nasabing okasyon ay itinampok ng kalihim ang potensyal ng mga manggagawang Pilipino na maging mga ambassador ng Filipino hospitality. Aniya, kahit saan mangdako ng mundo, makikita ang Pilipino na sasalubong ng may mainit na ngiti at natatanging pakikitungo kahit na kanino. Binigyang diin rin ng kalihim na ipagpapatuloy ng pamahalaan na palakasin ang Filipino brand of service dahil ito ang isa sa pinakamahalagang haligi ng Philippine tourism industry. Sa naturang pagsasanay ay isasama rin ang mga best qualities at positibong pag-uugali ng mga Pinoy. Matatandaan naman na ilang linggo pa lang mula nang maupo sa pwesto si Frasco bilang kalihim ng Department of Tourism ay pinangunahan niya na ang pagbuo ng Technical Working Group upang masimulan ang diskusyon sa implementasyon ng mga pamantayan para masiguro ang mataas na kalidad ng tourism service sa bansa. Pakinggan natin ang ilan pa sa mga naging pahayag ni Department of Tourism Secretary Cristina Frasco. The Filipino hospitality is distinct around the world. It's felt wherever you may go, as we are in the accommodation and services sector. In many sectors of the tourism industry, we have demonstrated this even here in Saudi Arabia, where there are over 800,000 Filipino workers. And therefore, should investors be interested in coming to the Philippines, they can expect that their businesses will surely flourish and will have repeat customers because the people that will populate these accommodation establishments are Filipino people with a distinct
ability to convey the Filipino brand of service to all our guests. At yan ang naging pahayag ni Secretary Cristina Frasco. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Sa karagdagan pang balita, itong Philippine National Police tiniyak na tutuntunin ang utak sa likod ng pagkawala ng mga sabongero. May pag-uulat si Bombo Marlene Padiernos. Kumpiyansa ang Philippine National Police na malapit na nilang matukoy ang mismong utak sa likod ng pagkawala ng 34 na mga sabongero sa bahagi ng Santa Cruz, Laguna. Ito ay matapos na masampahan na ng reklamong kidnapping at serious illegal detention sa Department of Justice ang dalawang bagong suspect sa naturang kaso. Ayon kay PNP o ayon sa PNP Criminal Investigation and Detection Group, agad na matutumbok ng pulisya kung sino ang mastermind sa nasabing krimen at ganyan din iba pang sangkot dito sa oras na makalat nila ang mga impormasyon mula sa dalawang suspect na nakuhanan sa cellphone o secret cellphone video na hawak ngayon ng pulisya. Samantala, kaugnay nito ay sinabi naman ni Police Major May Ann Cunanan na patuloy ang kanilang ipaghimok sa dalawang ito na voluntary nang sumuko sa pulisya. Narito pa ang bahagi ng kanyang pahayag. Hinihikayat pa po natin sila na pumunta dito sa ating opisina na sila ay sumuko at makipagtulungan sa CIDG para ituro pa ang kanilang mga kasama. Kung maalala, pinangalan ng respondents ang dalawang suspect kung saan isa sa mga ito ay kinilala bilang si Julie A. Patigdongan o alias Dondon na isa umunong staff sa isang taniman sa Barangay Palasan, Santa Cruz, Laguna at ang isa naman ay isang John Lee. Samantala, sa ngayon ay patuloy pa rin inaalam ng mga otoridad kung ano ang mga ito. Miyembro ba ito ng pulisya o miyembro ng isang organized crime group? Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Oras sa buong kapuluan, 26 na minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo International News. Inatawan po ng Amerika ng sanctions ang 3 senior officials ng North Korea kaugnay pa rin sa weapons program ng North Korea matapos ang panibago at pinakamalaking intercontinental ballistic missile test nitong Nobyembre 18. Pinangalanan ng US Treasury Department ang mga North Korean officials na sina John Il-ho, itong si Eugene at Kim So-jil na kapwa pinatawan din ng sanctions ng European Union noong Abril. Ayon sa Treasury Department, malaki ang naging papel ni na John Il-ho at Eugene sa development ng mga armas ng North Korea sa maaring magdulot ng malawakang pinsala habang nagsisilbing Vice Director at Director ng North Korean Munitions Industry Department. Sinabi po ng department na si Kim So-gil ay nanunungkulan naman bilang Director ng Korean People's Army General Political Bureau mula 2018 hanggang 2021. Kabilang sa sanctions ang pag-freeze sa anumang US-based assets ng North Korean officials at pagbabawal na makipag-ugnayan sa mga ito. Ang naging hakbang ng Amerika ay kasunod na rin ng pangamba na ang panibagong ICBM test ng North Korea ay mag-ugat sa muling pagbabalik ng nuclear bomb test na sinuspindi po noong taong 2017. Bombo Entertainment News. Sa ating entertainment news, nakakalungkot na balita dahil pumanaw na ang Queen of Condiman ng Pilipinas na si Sylvia La Torre sa edad na 89. Kinumpirma ng kanyang apong babae na isang American actress at singer na si Ana Maria Perez de Tagle ang malungkot na balita sa kanyang social media post. Ibinahagi nitong pumanaw ng mapayapa ang kanyang lola sa tabi ng kanyang asawa. Inalala nito na ang kanyang lola ang kanyang inspirasyon sa pagkanta at pag-acting at kanyang unang vocal coach na nagturo sa kanya ng mga kundiman. Inalala nito ang kanyang lola bilang isang devoted wife, mapagmahal na ina, lola at great-grandmother, mapag-arugang tita at affectionate na kaibigan na kinilala din bilang First Lady ng Philippine Television, Queen of Condiman at Tandang Sora Awardee.
Nakilala din ito sa isang mga ginaganapang role sa iba't ibang pelikula gaya ng Tuloy ang Ligaya, Ulila ng Bataan at Ang Asawa Kong Amerikana. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, alam nyo ba, ang Pasko sa Costa Rica ay dumarating sa pagtatapos ng taon ng pag-aaral at ang simula ng mga pista opisyal. Kaya talagang inaabangan ng mga tao ang pagpunta sa beach. Gusto ng mga tao na palamutihan ang kanilang mga bahay ng magandang tropical na bulaklak at isang modelo ng Belen na tinatawag na pasito o portal bilang sentro ng kanilang display. Mga kabombo at ka-Star Nation, 23 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center, Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Atak na siningala sa 12. Balik na diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kaga impormasyon. Oy sa mga kabombo ta dira padayon lang kamo sa paghimo sa inyo sining mga entries agud nga makapasakop kamo sa 1 to Panalo Part 21 na promo ng Bombo Radio at Star FM. Araw-araw balik-balik pa premyo na. May cash siyahan pa. May 6 million pesos nga kasyahan in total crop prizes nationwide nga nagahulat sa mga maswerte sini iya nga winners. 1 million pesos nga cash ang grand prize nga nagahulat sa grand draw winner. Sinuayhan ang mangin paniwag-o nga katapos sa Bombo Radio Philippines Millionaires Club. Para makapasakop ano ang mga kinahanglanon nga mga proof of purchase. Ini mga proof of purchase ang sarang maninyo mabakal sa supermarket, grocery stores, kag sari-sari stores malapit sa inyo siniya nga lugar. Tipo na ining mga masunod. Nami gini nga gamito na bilang palaman sa balon sa mga learners, mga chikiting ninyo. Healthy pa ini. Ladies' Choice Mayonnaise. Mac reunion now with my one and only love, Ladies' Choice Mayonnaise. Ginagamit man ini sa paghimo sang salad. Ang kampiyon kag paborito, no? Kag manamit sini iyang macaroni salad. Gamit ang Ladies' Choice tama gini ka saburoso. Gani 1 empty sada pouch or label sa mayonnaise ukon sandwich spread. Isa na ka entry sa aton sini nga mga kabombo. Pangapi kamuway na sang kape sini yang pangitaon pa kundi Nescafe. Bango na with Nescafe. Sa mga kabombo nato nami man ini nga pang snacks dira. O karon sapon mga alas 2:30, alas 3. No, may tinapay ka dira, butangan mo sang Ladies' Choice sa mayonnaise ukon sandwich spread. Tapos may kape ka. Ang kape mo Nescafe. Sus Maria kagusip sa aton sini nga mga kabombo kampiyon nga pamahaw. O bisan ano lang nga mga masunod sini nga empty sachet saranggid nga mangin proof of purchase. Nescafe Creamy White 29 grams. Uko Nescafe Original 26 grams, Uko Nescafe Creamy Latte 27.5 grams. Isa ka empty sachet isang Nescafe Creamy White Twin Pack, Uko Nescafe Original Twin Pack, Uko Nescafe Creamy Latte Twin Pack. Kag sa aton sini mga kabombo, 3 ka empty sachet ukon empty stick. Ining stick bala masabi naton ginabakal tama ka kumoni sa aton sini nga mga kabombo ining Nescafe Classic 2 grams, 3 sina kabilog, pwede na nga mangin proof of purchase. Orocan, sa Orocan maayos ang buhay mo. Bao sa mga kabombo naton dira kon nagapangita kamo sa mga plastic wares nga mabakod, katulad na bisang organizer, balde, kamo, Orocan na ang inyo siniya nga baklon kung may product sticker ina o kung may coupon ina. Sa aton sino mga kabombo nga nagaangkon sa mga title or tigulo sa bombo promo, pwede gini na ninyo magamit as proof of purchase. Subong ating palanyaga, balan ko tuman kasaborosong inyo sininga sudan. Hilabi pa ko ng pagluto sinigin gamitan sang Silver Swan sukang puti, sarap, asim. 1 empty stand-up pouch or label sang Silver Swan vinegar, isa na ka proof of purchase.
Pasko na sa aton sini nga mga kabombo, ikaduha na nga adlaw sa bulan sang Disyembre. Gani, kung wala ka pa sa may napinsanan dira iyang irigalo sa imo sini nga special someone or sa imo sini iyang loved one, no? Bakli bala siya sang tuman ka memorable sini nga regalo alahas ukon rilo. Din ka mabakal sa R. Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Sa tagsa sini ka bakal or pag prenda sang item nga maka 100 pesos ikaw, no? May ara ikaw na yon sang isa sini iya kakupon. Panyawan basta said marketing tatak magaling nagakadapat gid lamang sa subong nga pangapanyempo nga damo ang pamalatian kag nagabag-o pa ang aton sini nga klima. Dapat anuman kita preparado kita nga mabakod aton sining immune system. Isa sa pamaagi sa pagpabakod sa immune system ang pag-inom sang mga food supplement. Gani mag-inom na sang panyawan basta panyawan or basta said marketing tatak magaling. Isa ka empty blister pad ukon banig sang panyawan luyang dilaw plus mangustin plus makabuhay food supplement capsule ukon panyawan banaba plus garlic plus makabuhay food supplement capsule isa na ka entry. Ano ang himon? Bantayan kay patpato naton ina sa dili lamang madugay. Sarang sinini mo nga himuon. Agod yung makahulog ka sang entries mo sa diin bala pwede makahulog. Bantayan balik-balikan naton sa dili madugay. Driman sa aton sinipaday niya nga pagpangalagan. I-check na naton sa sinimatinyon si Bombo Angel Tan kay ang organizer bala sang Miss Iloilo or Miss Iloilo Organization magapatigayon sang first time ever nga underwater photoshoot. Hindi ko makambag ang underwater photoshoot Bumbumel. Ara ni sila sa tubig. Tapos ni swimsuit ini sila ikampyon dirita ni kag i-showcase man ang beauty kag subong man ang pagka-elegante sang mga kandidata sa Miss Iloilo nga maga-representar sa nagkalinain man siniiyang nga mga prestihiyosong beauty pageant sa aton sini mga kabombo diri sa pungsod na Pilipinas. Bombo Angel sa report, please come in. Bombo Champ, magapatigayon sang 11 nga underwater photoshoot ang mga kandidata sang Miss Iloilo 2023 para sa ila swimsuit competition. Sa interview sang Bombo, exclusive interview sang Bombo Radio kay Miss Pangjinia Rosales, chairperson sang Miss Iloilo 2023, iyaging payag na ini ang pinakauna nga katigayunan nga mangin unique katama ang ila photoshoot kay professional underwater photographer ang makuha sang mga litrato sa mga kandidata nga ti naga-swimsuit sa ilalom sang tubig Bombo Champ kaga kuno kay Miss Rosales ti pasabog ini at the same time niya pag sila shoot sa may dragon boat nga ti naga-bugsay-bugsay ining mga kandidata ang mag-aabot ang gikan sa Manila ang mentor sang Binibining Pilipinas isa sa mga mentor nga ti kilala siya si Mr. Raymond Villanueva, director ini siya, fashion director. Kaga at the same time niya pagid maabot nga tatlo sa mga kandidata kon 3 aces and queens. Ti mga stylist, mga makeup artist, mga hairstylist pagid Bombo Champ nga ti magakari diri sa Iloilo agud nga ti kaduan ang mga kandidata sa Miss Iloilo 2023. Ti ang so far ang theme kun ang theme costume festival sang mga kandidata ang pag-intrahan kung bilugan sang mga nagkalain-laing designers ang ilang theme Bombo Champ water o kung tubig ini ang ilang at so far ang tema sang ilang costume festival kaga miyar aman sila nagkalain-lain man di nga mga events o kung ginakadtuan kag isa diri ang pagkadto nila sa mga mga kababainhan, mga kabataan nga naabuso sa may Pasig Bombo Champ pagkakari sila didto kaga miyara sila gamay nga activity pakig-istorya man didto sa mga taga Pasig kaga nagpangimbitar man si Miss Sara Peña isa sa mga chairpersons man sa sining event ang Miss Iloilo 2023 nga ti kadamo na nga daan sang mga panginta sang ticket as early as of now nga ti excited nga maglantaw kaga mag-witness personally
sa nga pageant kanina ti after 2 years sa nga pandemya Bombo Champ subong magabalik na face to face ining tama ka ginahulat nga kompetisyon sa which is amo ni nga Miss Iloilo 2023. Yari aton pamatian ang nanging pahayagman sang mga chairperson sang Miss Iloilo 2023. This coming Saturday, we're going to Chameleon in Pasig City. That's one of the advocacies of our Miss Iloilo 2023. Magpakikita kami sa mga women and children who abused women and children dira sa Pasig, and we understand nga they were going to present program sa amon, and we're giving away mga gifts to them. Mga 75 na sila kabilog. So that's all for Saturday. And then for Sunday, they're going to start our shoot for their bathing, for their swimsuit, which is underwater. I don't know if I can say this, but I'm sorry. Do I have to say it? Their shoot will be photographed by a professional underwater photographer coming in on the weekend. That's for their swimsuit competition, ma'am? Yes, it will be so nice. So this is masabog of Miss Iloilo, and after that, the week after, they're going to have also a shoot sa Dragon Boat. So all the girls will be rowing sa Dragon Boat, and because this is a unique type, bago naman ipasabog of Miss Iloilo. So you guys have to watch Miss Iloilo nga mga future events namon and pre-pageants, which will be on January. And then this coming week also, we will be having some mentors from Manila arriving. Like the first one is going to arrive is from Binibining, Pilipinas, si Raymond Villanueva, a celebrity mentor and a fashion director. And then next is our professional pasarela coach. He's also an international pasarela coach, si Ian Mendahar. And then the last one are the three aces and queens, stylist and makeup artist, and also their hairstylist. So medyo the girls will be really busy this December before their pre-pageant nights. When it comes naman, ma'am, sa mga designers, sa mga candidates, so far, ano ang updates sa ila, ma'am? So, ang mga designers subong, medyo ka-prepare sila for their festival, not festival costume anymore, it's themed costume competition. Ito is flow, tubig, water. So, you will be surprised also ang katahum sang mga designers, mga ideas sa mga designers sa subong competition. Sa mga pinalangga ko nga mga taga Iloilo, dinaagda tagid kamo magtanaw, man mahinong solid kamo kung hindi kamo ma-miss yun ang nga event, kaya preparahan gid ini with all the talents, with all the competent personalities nga we invited, and we really did our best nga ini mangin matakom with so far since pag-start sa Miss Iloilo. Damo-damo gid look forward. Grabe gid ang pag-obra namin, especially si Miss Pangging, ang best friend ko. All out gid. So with Kevin Piemonte. So sa subong pala niya damo-damo na gid ang gusto nga magtanaw. Kapakayo sang ticket, halin sa stage. Hasta mga classmates ko, mga batchmate ko, nakaladto gid kag tinatanan gid gusto gid kay subong nga dinagyang, subong nga Miss Iloilo. So far, it's the best. Bombo Champ, na batian naton ang pagpahayag, pagpangagdaman sang mga chairperson sang Miss Iloilo 2023 nga sanday Miss Pangging Rosales kag si Miss Sara Peña
sang aton ti exclusive interview Bombo Champ. Alright, kita bugal man naton nga ari ining duha ka mga ginapabugal man sa mga Ilonggo, si Miss Pangging Rosales and Miss Sara Peña, ngati sila gining ano mo, sila gini ang kung sa ano pa bala plastar sang kahigayunan para iya sa isa ka prestiyoso nga beauty pageant diri sa syudad sang Iloilo, kag ang nagset sang standards nga ang mga kilalahon nga mga kandidata, kay tayo believe do tatlo may Miss Iloilo, do Miss Dinagyang, kag pasensya lang nalipatan kong isa, pero tagsa-tagsa sini sa mga magadaog maga-represent sa mga prestihiyoso pagin siniiya nga mga beauty pageant sa pungsod Pilipinas. Kag we are proud, no, ngati sila iya kumbaga pa nag-set sang standards, no, nga kung saan nakaproduce kita sang mga kilala nga mga beauty queen. Isa na sini sa mga ehemplo or isa sa ehemplo amo si Miss Universe Rabia Mateo, Bombo Angel. So ang talaksan sini iya sa aton sini mga kabombo nga daan nangin Miss Universe ang Miss Iloilo naton, no? Ti laban-laban ang standard sini nagasaka kag sa mga nakita ko nga mga video footage sa mga kandidata sa aton sini mga kabombo, hindi malayo kag dakong posibilidad, no? Nga base kon Pilipinas kag taga Iloilo naman ang masunod nga Miss Universe, Bombo Angel. Yes, Bombo Champ, kaga makita man nato nga ti isa diri pa lang nga daan ginaset nila ang standard with the photoshoot nga pinakauna suno kay Miss Pangging Rosales nga ti pinakauna sa history sa Miss Iloilo Miss Iloilo nga ti underwater ang patigayunon nga photoshoot sa sining mga kandidata ti so far Bombo Champ, kulaton naton kung ano ang mangin resulta sini kaya hindi lang ang underwater photoshoot niya pag hindi bugsay-bugsay sa may Dragon boat Bombo Champ kaga sa observation man naton ti kadamo gid man sa ila kabudlay gani kuno pilian Bombo Champ ang mga ti kandidata kaya beauty and brain ang standard. Yes. Kaga isa pa man si former ko nang naghalin diri sa Iloilo mismo ang nanging Miss Universe ang nagrepresentar sang bilog nga Pilipinas sa international pageant si lantawon naton kung ano pagid man din nga mga pasabog kay kagina Bombo Champ si Miss Pangging Rosales indo nag-alang-alang ko na sugid pero with the interview with diri sa Bombo Radio ding pahayag niya exclusively nga ti manging underwater ining photoshoot sang mga kandidata sa ilang swimsuit competition Bombo Champ. Si Miss Pangging daan medyo mahuluyaon ini siya pero kung makaumpisa na ni siya hambal Bombo Angel, kita mo tanan-tanan na gin pahayag niya siguro dalaman sa excitement kagati no first ever nga hamako nimo underwater photoshoot. Pero mamangkot lang kung kabalo ni maglangoy ang mga kandidata Bombo Angel. Ang Super Bombo Champ ti ilang taon natin kay ti iniara man mga professional sila nga upod kaga guidean man sila Bombo Champ so far kung ano ini ilang pagpatigayon sang underwater photoshoot kay do kita nakaistorya kita sa ila sa mga pila ka mga kandidata ti excited ini sila so far sa ti mangindalagan sang bilog nga ilang nga proseso kung pag-aagyan nila sa sining Miss Iloilo kay ti Super Bombo Champ mga bago nga mga adventure kaga bagong eksperyensya para sa sining mga kandidata sa Miss Iloilo 2023 ang ti ila maagyan Bombo Champ. Kag ti kung pakostyuman mo ni sila sang iya sang kataw sos Maria Kagusip. Daw mga kataw gini Bombo Angel. Tapos ano to may mga may mga professional designer pagid nga mag-abot para nga mga disenyo sa ila sining nga costume. Galing kay ang theme to tubig, no? Yes, Bombo Champ. Expectaron naton nga may matuhaw gini nga kataw or mermaid. Bombo Angel. Kag paghamba ganitong theme nga tubig, may nagpadala diri sang mensahe sa ako, no? Yung diba sikon ma-incorporate man nila ang ginbahaan bala nga flyover, iti may tubig man to mo. Gel.
Super Bombo Champ, ti amo ato gani nga may makadto gikan mismo sa Binibining Pilipinas, which is amo ning fashion director nga si Mr. Raymond Villanueva, say from Manila makadto diri sa Iloilo agud nga ti lantawon ang dalagan ning Miss Iloilo 2023 kag ti with the same costume festival which is amo ning tubig ti si Bombo Champ ni Yara nga magpangisog nga ti marepresentar sa ginabaha nga tubig nga ka flyover Bombo Champ. Anyway, Jel, pila gani kabilog ning kandidata ta? So far Bombo Champ ni Yara nga ti surusubra ini sila sa okay Bombo Champ ni Yara 18 exactly 18. ka mga kandidata. Yes Bombo Champ nga 18. gwapahon kag May- alamon. Sa 18 Yes. dira daw may bet ka na nga daw mamba ka nga daw siya na niguro ang masunod nga Miss Iloilo or Miss Universe Bumo Angel. So far Bombo Champ ni ginalantaw kita nga ti isa ka kandidata nga do mahambal ko base sa akong obserbasyon Bombo Oo. Champ nga ti Beauty and Brain Wow. ang ti Beauty and Brain ang iya nga ti mahambal naton Yara sa iya kag with the height Bombo Champ nga taas siya. Actually mataas siya Bombo Champ. Kag garantaw naton kay malawig-lawig pa ini nga kompetisyon kag Pila ang minimum requirement sa height Bumo Angel? So for Bombo Champ lang tawon naton kung pila ang height No, 5'5 requirement. ang 5'5 ano 5'4, 5'5. Yes, Bombo Champ mga Pila gani mo height? Bombo Champ 5'4 ko. Ti sulod ikaw. Sulod ikaw sa minimum height requirement, Jel. Kano pa sa Bombo Champ? Ha? May plano ka sa akon? Buligan mo ko? May plano ka nga malay mo Miss Iloilo 2024. No? Ginabala sa simo Bombo Champ, ginakulbaan sa simo. Kaya mo man magrampa-rampa pareho sini sa ila Jel. Ang no nagabalod-balod ang hawak. Kung tudloan mo ko Bombo Champ, mas pwede pagidya. Galing kayang hawak ko ya tsunami, sobra pa di sa tsunami, ya magbalod-balod ya. Basi matudloan mo ko Bombo Champ, mag-ipo-ipo na bala? Mag? Ipo-ipo nga kuan nga style basi para signature nga lakas. Oh, pero medyo basic lang na yung mga tudlo si mo mga ting-ting-ting-ting lang na bla. Familiar ka na sa ting-ting-ting-ting? Tudloan mo gid man ko Bombo Champ? Karo tapos yung programa i-prepara stretching ka na nakadaan kay base kung makibitan ka bla. Hindi mo siya, masarangan ko na, basta buligan mo ko. Sige Jel, thank you again. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Iloilo. Basta radyo, Bombo! Salamat gid na Bombo Angel. Gasulod naman ang mga memories bala Bumbo Omel sa aton sini nga mga kabumbo, no? Ang sang 2008, no? Kakas na din nilang sasyang kilala mo bla? No? Miss Galaxy 2008. Si 52 minutos alakaligad sa takla sining alas 12. Pero tisa na siling na naton, pinasay kita driya sa syudad sang Iloilo kay may mga organizers kita sa likod sang Miss Iloilo organization nga nagduso, no, sa pagplastar sang panibag-o sini iyang standards sa pagpili isang mga kandidata. Ang resulta sini, no, na nangin Miss Universe ang Miss Iloilo, no, nga nagdaog sa aton sini nga mga kabumbo kag ang iban pagid sini mga Miss Dinagyang, no, nagrepresent sa mga prestigious sa beauty pageant. Kung sa diin sa aton sini mga kabumbo ti why nagakawigit ang Ilongga Beauty, no? Hindi lang Ilongga Beauty kundi pati na ang brains. Nagapamatod gid lamang sa aton sini nga mga kuturan nga sa bisan diin lang ya basta may Ilonggo, may Ilongga. Kung sa ano pablaya ma-outshine niya gid ang iban sini niya iya nga mga kaupod kung ara sila sa isa ka lugar. Tiyan mo nang isa sa mga nakita man naton kag ginapasalamatan naton through the efforts sang Miss Iloilo organization, no? Sanday Miss Pangging Rosales and
Misa Sara Peña nga kung sa diin pabalati sila gid niya ang nagpanikasog kag nagtrabaho sa likod sining organisasyon agud nga maka-produce kita sa mga kandidata nga sarang naton iya, no, nga i-compete sa national and even international level. Sa aton sini karon nga mga kabombo. 55 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Sa aton sini nga panumbalik ka Banwa, istoryahan naman naton update sa African Swine Fever para nga on track ang aton sini nga mga hog raisers. Ang Banwa sang Alimudjan, no? Subong man ang Banwa sang Santa Barbara ginpaidalom na sa red zone. Butsilingon sa red zone ti may ara na sa na-record nga infection dira sa nasambit karon iya nga lugar. Lakip na diri sa aton karon iya ipabombo mo segment. Mga pumuloy sa barangay Sambag Haro ginpabombo ang pagtampok sang duta sa Suba. Tiway na hindi na makailig mayo ang tubig sa Suba. Ano pa kung magbubo kunong ulan, nagarikta na lang yan sa tagsa ka pamalay dres may barangay Sambag Haro. Balikan naton ini pagkatapos ang pila ka importante nga mga panungdom. Ang La Virgen de la Candelaria, patrona ng Western Visayas, kasama ang Cofradias de Nuestra Señora de la Candelaria, Haro, ay inaanyayahan sa kauna-unahang pagkakataon sa 41st Intramuros Grand Marian Procession. Inaanyayahan ang mga mananampalataya at mga deboto mula sa Western Visayas, sa Metro Manila at ang mga kalapit na mga lugar na sumali sa naturang religious event. Disyembre 4, 2022, alas 2 ng hapon para sa misa sa Manila Cathedral at alas 4 ng hapon para sa prosesyon sa Plaza de Roma. Viva la Virgen de la Candelaria! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity, agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Hindi lamang sa genes o kuntugas sang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o ang particle pollution ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante.
Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sagwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kon tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref, kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen, agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kada Enero, ang mga Pilipino sa bilog nga kalibutan ang may ara sang kahigayunan nga mag-upod sa selebrasyon sang Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan. Ini nga selebrasyon ang ginahalad man kay Senyor Santo Niño, kaangay sang Dinagyang Festival sa Iloilo. Ginkilala sang National Commission for Culture and the Arts ang Ati-Atihan Festival nga the Mother of Philippine Festivals. Sa diin, naging inspirasyon ini sang Dinagyang kag Sinulog Festival sang Cebu. Ang highlight sang Ati-Atihan Festival amo ang tuigan nga paghiwat sang Higante Contest. Linibo nga mga devotees ang nagasiling nga mayara sang miracle nga nagkakatabo kung magtambong sa Ati-Atihan Festival sang Kalibo. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungon sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker
agod malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyo nga distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno kag iban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines agod mautod o kun makakas gilayon kag malikawan ang peligro. Ang Rojas City sa probinsya sang Capiz ang hindi lamang kilala bilang seafood capital of the Philippines, apang bawod man sa ilang nga pangalan. Ang syudad ang ginpangalan kay the late Manuel A. Rojas, ang unang nga Filipino president nga nabunag sa nasambit nga syudad. Bilang pagkilala sa iya, ang mga local sa Capiz nagapatigayon sang annual festival kada Abril 13 tubtob Abril 15 agud nga dumdumon ang anibersaryo sang kamatayon ni Anay Presidente Rojas. Ang festival ang ginatawag nga Capistahan. Ang Capistahan amo man ang founding anniversary sang civil government sang Capiz. Kada tuig, tanan nga 16 ka mga kabanuhanan sang probinsya ang nagabuligay agud nga makaorganisa sang nagkalain-lain nga events para sa mga pumuluyo. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamiton naton ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan liwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang Sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 6 minutos nakaligad sa takna nga launa. Magasugod na sa pagserbisyo ang Queen Bank sa mga taga San Miguel kag kaiping nga mga lugar. Umpisa Disyembre 8 tuig 2022, Huwebes, magabukas na ang Queen Bank sa Barangay 1, Rojas Street, San Miguel, Iloilo sa kilid sang 7-Eleven Convenience Store. Ang Queen Bank San Miguel ang pinakabag-o nga ginpatindog para sa tuyo nga pagpasangkad kag pagpasanyog sang serbisyo para sa mga taga-Alyosan area. Ang Queen Bank naga-offer sang mga masunod nga serbisyo: savings and checking account, dollar deposit account, loan services, foreign exchange, US dollar to peso, Western Union, bayad center, bills payment, mobile banking, kag may ipahamtang nga duhagid ka automated teller machine ukon ATM para sa mas ginpalapit kag ginpahapos nga serbisyo para sa inyo. Sa dugang nga kasayuran, bisitahan ang Queen Bank San Miguel Branch ukon magtawag sa telepono 351-2870, liwat 351-2870, member BancNet, PDIC kag Florete Group. Queen Bank is regulated by Bangko Sentral ng Pilipinas. Sa aton sini nga mga kabombo, balik na diri sa pagpalayag sa nga bombohanay sa udto. Standby kay i-check naton si Bombo Lindsay Bade. Latest information kag update man naton sa sining African swine fever. Diri sa probinsya sa Iloilo nga kung saan nalakip na sa karon ang banwa sang Alibudyan kag Santa Barbara sa mga gintumod bilang mga red zone. Butsilingon nga ti infected area na ini sila. I-check bala naton direktamente karon sa may Kapitolyo si Bombo Lindsay Bade. Sa aton sini nga mga kabombo kag may surprise ako karon sa aton sini iya nga mga kabombo. Magluwas sa ginakalangkagan nga Dinagyang Festival 2023. May isa pagid panibag-o latest nga sarang mapabugal. Abot kung sino makapabugal sini? Sang tourist attraction. Bumbo men. Kay kung may mga bantog nga mga Great Wall of China, may mga historical tawag sini nga mga lugar sa aton sini nga mga kabumbo,
Dire sa Iloilo, may araman. Oh. Isa ini sa mga ginakabig nga 156 wonders of the world. Grabe, 156. Ang kilala ko pa, night wonder pa lang tabong butsa, 156 kanimo? Basta namla! Oh, pantay, diri sa pagpalayag sang Bombo Radio. Oh, sa aton sini nga mga kabumbo. Kag may special trivia kita karon ha. Sa aton sini matag palamati. Kabalo bala kamo nga ang arko sa Ungka flyover is FIFA World Cup inspired? Oh, pakita mo lang bumumel ang arko sa daan. Oh. Sus Maria kagusip. Sino ganitong nakasave sa sipa ni sa direct shot ni Lionel Messi sa Poland? Oh, grabe kay kabudlay man to abi i-pronounce niya sini nga apelyido to si Sisek, no? Ano makita ko na doon ginapaminsan ko na ara na si Sisek sa dalom nga nagatumbo-tumbo kang hulat nga kundi magtabog ang bulan. Net na lang ni kulang mo. Oh, goal. Goal post na yun. Anyway, balik-balikan nato nila karon sa aton man sini pa niya nga pangalagan. Check tanay si Bombo Lindsay Badi. Bombo Lindsay, report please come in. Nadugangan Bobo Chams ng duha ka mga banwa sa bahin sa probinsya sang Iloilo ang gindeklara under red infected zone matapos nga tiyang banwa sa Alimudjan nadugangan diri sa isa ka barangay ang apektado subong sang African swine fever. So sa subong Bobo Chams sa banwa sa Alimudjan duha ka mga barangays namely Barangay Buhay kag Barangay Kuline or Kulin ang ining barangay nga apektado sa bahin sa banwa sa Alimudjan. Ang isa ka banwa nga ginpaidalom or gindeklara under red infected zone amo ang banwa sa Santa Barbara. Bangod nga magluwas sa isa ka barangay nga sadtoanay apektado sa African swine fever ning Barangay Balabag, nagdugang pagitsubong ang Barangay San Sebastian, Barangay Tigtig, Barangay Buyo, Barangay Cafe kag Barangay Nasugban. Ang nagpaidalom diri sila or ginpangkuhaan sa blood sample sa ining mga baboy rason nga nagpositibo sila sa African swine fever. Sa 7 ka mga banwa sa bugos na probinsya sang Iloilo nga may aras ang kaso sang African swine fever, 6 na diri Bombo Cham ang gindeklara under red infected zone. Buot sa lingon ang banwa sang Mina lang gid subong ang nagapabilin nga pink buffer zone kung sa diin ang ginakabig lang diri nga red infected zone amo ang ara sa 0.5 kilometer radius. So may ginkuhaan madara sila nga blood sample sa may bahin sa banwa sang Mina pero nag-test negative sa African swine fever ang ining mga blood samples Bombo Cham. Sa sining mga farmers naman naton nga affected sa 7 ka mga kabanwahanan, naglabot na inisubong sa 158 ka mga hog raisers naton. Sa mga pamatay naman nga mga baboy, naglabot na sa 1,641 ka mga baboy Bombo Cham. So, sa natural deaths, kung natawon na naton sa data sang Iloilo Provincial Veterinary Office, nagdangat ya Bombo Cham sa 1,022 ang ining mga baboy na nagkalamatay. So, ang sasubong, sunod kay Provincial Veterinarian Dr. Darrell Taboada, wala sila subong sa may na-report or may na-monitor, Abi, nga mga reported sa ibang nga mga kabanwahanan nga may arabi sa natural death o kung ang ining mga nagabatyag bala sang sintomas ng African swine fever nga mga baboy. Kaya in kaso nga may ara, gilayon man nga ginahatagan sa tikang, ginakadtuan sa Provincial Veterinary Office, ginagkuhaan sa blood samples, ang ining mga baboy ti maayo kuno subong kay do naghinay bala Bombo Cham
ang pag positibo or paglapta sa sining African swine fever. Sa bahin naman sa mga mga financial assistance nga ihatag sa mga mangunguma since natin may ara naman no sa natalana or pondo abi nga or na-allocated nga pondo sa sining mga farmers naton or hog raisers nga may ara sa mga baboy nga nagkalamatay. So ang ginauna subong ginalauman diri nga TV4 mag-end ang 2022 matigayo na nga mahatag sa provincial government ang ining financial assistance sa mga hog raisers. Ginauna nila subong ang banwa sa uton kung sa diin duha na ka mga barangay ang natipo nilang mga data halin sa bahin sa mga hog raisers naton. Ang ginapangabay lang dari or ginabantayan maayo sang Provincial Veterinary Office kag iban pa mga barangay officials Bombotsama amo ang sa banwa sang Mina nga kung sa diin dapat nga hindi sila paidalom sa red infected zone or madugangan abi ang kaso sang African swine fever sa iban nga barangay kay tikon mahimo madamo dara ang daan sa mga entry points ang kululbaan dari maapektuhan ang banwa sang Haniway kag banwa sang Putotan nga amo ning duha ka mga banwa Bombotsama ginakonsidera nga may ara sang madako industriya sa mga baboy. Yari aton pamatian ang pahayag ni Dr. Darrell Tabuada, ang provincial veterinarian. So nagkanda kita sang surveillance kag may na-detect kita sa mga municipalities ng Santa Barbara kag sa Alimudjan. So out of 12 samples nga kuha naton, 5 ang nagpositive sa Santa Barbara. So this includes sa mga barangay sa San Sebastian, Barangay Tigtig, Buyo, Cafe kag sa Nasugban. So, 5 gali ka mga barangay dito. Ang new nga case naton. Okay. So for Alimudjan, nagkolekta kita 2 ka samples. Kag na-positive isa sa Barangay Colini. Okay. So, ang Alimudjan, ang Santa Barbara, ang nabili na lang dok na may kaso sa African swine fever nga wala pa yan na-declare under red zone, ang Mina. Yes, ang Mina, may ginkolekta man kita nga samples dira. Okay. Nakakolekta man kita kadungan sini sila sang Santa Barbara. Nagkuha kita sang 6 ka samples. Kag i-turn out nga ang tanan nato nga samples negative. Negative. Okay. Pila na subong ka mga hog raisers ang masaling naton affected sa EFF do. Nakabugusan na siya. For the total hog raisers naton nga affected sa positive is may ara kita 158 farmers affected nga may positive sila nga results. Pero may ara kita nga on top of that may ara kita 1,022 nga mga nagkalamatay man nga baboy nga suspected man ini nga ESF sa bilog nga probinsya. What about sa mga ginpang depopulate doc sa Kabugusan? So right now, nag-depopulate kita 1,641 halin sa 179 farmers. Okay. Ano subong may naplano na kung pila ang ihatag doc sa mga hog raisers affected? Yes, based sa latest executive order ni Gov, mahatag ang probinsya sa Iloilo sa financial assistance sa families affected by ESF. And ako na siya, naka-bracket na siya. Kung one head to 5 7,000, 6 to 10, 10,000, 11 to 15, 15,000, 16 to 20, 20,000, 21 to 25, 25,000, and 26 pasaka is 30,000. Right now, ang amon team, nagakandak sang validation, may 4 na kami barangay na na-validate ang data kay based ang una sa amon nga pag-initial nga pag-depopulation, wala pa na nagsulod sa aton nga mga plano nga maghatag kita financial assistance. Considering nga ang aton sa tunga action is immediately nga ma-address dayon ang spread sang virus. But with the extent sang virus, amo na nag-decide ang aton nga governor si Gov Toto to give assistance sa mga farmers. That is why nga ang validation ulihin na.
And right now, ang amon team, nakaschedule naman sa 6 barangays sa Subong Adlaw. So, Pero hopefully, sa uto na tanan. yes, o tapuso naman na namon ang uton para at least kung matapos naman ang uton, makasaylo kami sa iban nga area. So, hopefully, kung makaya namon within this December, makahatag kami makarelease kami sang financial assistance sa atong mga affected farmers. Nabatian Bombo Cham si Provincial Veterinarian Dr. Darrell Tabuada. So amat-amat Bombo Cham nga ginaasikaso nila subong ang ining financial assistance sa aton nga mga hog raisers samtang ngati padayon man ang ginapatigayon nga mga pork festival sa tagsa ka mga kabanwahanan Bombo Cham. All right, amula na Bombolins, hindi gid hindi gid magkumpiyansa ngati kay kung may ara kita sa pork festival or may mga lechon festival kita dira, hindi gid magkumpiyansa kag hindi man maggalapa sa mga pagsunundan katulad dabi kung may pork or lechon festival sa isa ka banwa ngati yara sila sa pink or red zone, mapalusot kag hindi mo bisan isa lang kilo dalon kuni sa balay bla. Hindi gid, no? Kay isa ina sa mga nagapatasang risgo nga posible nga maglapta or maglatom pagid ang African swine fever, no? Ang pork festival, ang lechon festival kun si Vice Mayor Neil Olivares pa ginapatigayon ini para i-remind kita nga dapat sini or mangin aware kita nga mayara sang pamalatian sang baboy kag paano naton maprotehiran bala ang aton siniya nga mga sinaguran sini nga mga baboy kag damo lang sa mga dapat panginsinin naton nga maintindihan, hindi lamang nga basta-basta iyang magsagod kita sa baboy kundi ang pagpanghalong man, no? Dodo mo sinakasubong ang mensahe gani ni Vice Mayor Neil Olivares sang na-interview man naton diri siya sa Bombo Radio. So okay man ina nga may mga festival kita nga ginapatigayon para iyang abisan pa paano may ara sang outlet ang aton sini nga mga hog raisers mapahagan-hagan ang epekto sang African swine fever ang mga baboy nila nga way pa malatnan or free from ASF hindi na paglatnan or hindi na mangin host sini nga virus sa Bombolins nga tuman ka makahalalit karon sa mga baboy at the same time sa mga hog raisers man sa probinsya sa Iloilo. Oo, amo gid Bombo Cham. Kaya siyempre may ari isa base ganino sa map pala sa Iloilo Provincial Veterinary Office. Once na mahimo ni nga red zone ang isa ka banwa, so butangan ini siya sa pula, ma-adjust naman ni ang zoning sa mga kabanwahanan. So ang sa tupad ina ma-pink man Bombo Cham, ma-yellow green kag amo ni ang sa pinakapunta or masaling naton ngati ASF free amo ni ang mga green zone. Ti ang ini gani sa mga green zones Bombo Cham, amat-amat naman na sila naga pinamangkot or naga-apply sila for insurance man sang ila yatag sa ka mga baboy Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Lindsay, Ermitanyo Bade para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo! Salamat kid Bombolin sa imo siniiyang balita direktamente karon sa Iloilo Provincial Veterinarian Office. Tiamo niya sa aton sini nga mga kabombo, no? Waay man iya sang may nanamian nga maglapta pagid magdamo ang kaso sang African swine fever. Pero why kita sa may mo? Hindi man ni naton makita ang virus, mabalaan na lang naton kung magbatsyag na ang aton sini iyang hinuptanan sini nga baboy. Pero nagakadapat man sini nga magpanghalong kita, no? Sa aton sini nga mga kabombo. Apisar iya nga may ayuda na from provincial government, but mas maayogid ang mga wala maapektuhan sa aton sini nga mga kabombo magpadayon sa ila sini nga ginahimo nga pagpanghalong agod ngati kutob na gid lamang abi, no? Nagalaom kita ngati within the red and the pink area kutob na gid lamang sila dira iya ang pag-spread sang virus, or within the red area kutob na gid lamang dira ang infection.
iti makaluluoy man ang apektado sini aton iya nga mga kauturan nga mga hog raisers. Magluwas ti ang market sang karne karon sang baboy manginapiktado man. Kaluluoy sini iya ang mga maiguan or maapektuhan sang African swine fever kay dako ang ila sini iya nga ginpundar dire or nangin investment ti maabot lang yang punto nga kinahanglan sini nila nga bisan alang-alang pa ibaligya na lang sa mas barato sini iya nga presyo ang ila sini iya sinagod nga baboy para nga hindi na mabutang sa wala or sa zero sa aton sining nga mga kabombo bangod sa sining African swine fever. Sa aton sining nga mga kabombo. Di may nasugilanon kita gani nga backyard hog raiser nagalungo-lungo lang siya sa aton sining mga kabombo. Sinya ti do subong iyang nga Disyembre bumbot sam sinya do medyo masubo-subo kay nalabot na kami to sang African swine fever. Sinya ti mga sinaguran ko to iya nga baboy. Bisan waay paya sang simptoma or ang amon sini nga lugar malayo man iya sa red zone. Sinya protein nagapanghalong kami protein hindi ko na iya paghulaton. Bisan alang-alang siya ti way tamay mo kaya ri kami sa pink zone subong mo. So i-dispose kinamon ang amon sini iya nga baboy para lamang nga hindi kami iya matamaan sa pamierde sa aton sini nga mga kabumbo. Amo niyang fear sa mga hog raisers nga yara sa yellow zone, green zone, sa aton sini nga mga kabumbo. So dapat buligan man naton ini sila sa aton sini karon nga mga kabumbo. 26 minutos na kaligad sa takna sini nga launa. Pagbalik ta sa ipabombo mo segment, mga pumuluyo sa Barangay Sambag, Haro, ginpabombo pagtampok sang duta sa suba dito sa may area nila. Kay kung mag-ulan, way na iligan ang tubig, nagadritso na sa sulod sa ila sini nga panimalay. Sila na yang ginabaha. Lakip na diri Banwa. Mga estudyante nagtinapungulay sa plaza sa Pasay City. Isa lipong kag ang lalaki nga nasapuan sa may Banwa sang Numancia Aklan, taga Miagaw, natumod na ang iya siniyang identity. Balikan nato nini pagkatapos sa pila ka importante nga mga panumdumang oras. Ang Pasko panahon man sang bakasyon para sa mga mag-abyan o kung magpamilya. Apang panahon man ini nga ginahingalitan sa mga kriminal kag mga bentahoso. Kung maglakat, siguruhon nga nakakandadong inyo balay agud hindi masulod sang makawata. Antes magbiyahe, ipatsekyar anay sa mekanikong imo sa lakyan agud masiguro nga maayong kondisyon sini. Magmaneho lang sang matawhay kag sa husto nga kadasigon agud malayo sa disgrasya sa dalanon. Planuhan nga daan ang pagmaneho kag ang mga ruta kag alternatibo nga ruta agud makalikaw sa huol sa trapiko kag madasig nga makalabot sa destinasyon. Apang siguruhon nga sunado mo ang ruta nga imo ginaagyan. Kung malawig ang biyahe, magpondogid kag magpahuway sa mga hilway nga lugar. Kung nagapanakayon sa pampubliko nga salakyan, sigurohon ang dalang mga bagahe kag tsakeron pirme nga wala ikaw sang may malipatan. Taguon sang maayos sa bag ang dalang nga malahalon nga mga pagkabutang. Siguraduhon nga naka full charge ang dalang cellphone kung magbiyahe kag magdalagid sang charger. Magbalon sa pagkaon kag ilimnon nga tubig kung nagabiyahe. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Sa subong nga panahon, ang mga kabataan masami na lang makitaan nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o kon computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi kag gina-enjoy sang mga kabataan. Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang aton nga pagpakigbagay. Pila sa mga laro ng lahi among tumbang preso, luksong baka, luksong tinik kag piko. Yari ang pila ka mga benepisyo nga makuha sa paghampang sang laro ng lahi. Isa ini sa masaming ehersisyo sa mga kabataan, makahibalo magdesisyon sang madasig. Ma-develop ang ila pagpakigbagay kag mapasangkad ang ila nga imahinasyon. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon.
Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Gani importante gid ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Indi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag indi ang gusto mo lamang nga baklon. Indi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod indi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit ng credit card, hindi magpinangutang kung hindi man lang kinahanglan, magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas, agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag Ati. Ang dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang Ati Tribe Competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero. Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinuagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism sa pungsod. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayuhan nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Ang pagpain o kung pagsegregate sang basura umpisa sa panimalay nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakadto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act.
Naeksperyensahan mo na bala mag-upod sa selebrasyon sa Mascara Festival? Ini nga annual festival ang ginasaulog sa Bacolod City kada ika-4 nga Domingo sang Oktubre. Bilang isa sa mga dalagko nga festival sa Pilipinas, kilala ini bilang selebrasyon para sa mga locals kag foreigners nga nagaupod sa kinasadya sa dalan sa sulod na sang 40 ka tuig. Ang mask nga nagangirit nga ginagamit sa selebrasyon sang festival amo ang simbolo sang kabakod sa mga Bacolodnon nga sa piyak sa mga pagpanghangkat kag trahedya nagapabiling nga babakod kag may paglaom ang mga tawo sa Bacolod. Amo ina ang isa sa mga rason kung nga agin bansagan ang Bacolod bilang City of Smiles. Ang highlight sang Mascara Festival amo ang dance competition sa diin ang mga participants ang nagapakita man sa ila colorful costumes, mga smiling masks kag nagasaot sa Latin music. Dublihon ang paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases. Siguraduha nga matindlo kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindlo ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Hulata nga magbukal ang tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takloban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudan sang mga insekto. Ugasan sang maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakas sang pagkaon. 5 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik sa pagpangalagad sa nga bomboanay sa udto sa gyapon ko po nimo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Peter Jana Bayas ka. Anong natabo dira sa may suba sang Sambag Haro? Tinampukano? Pagtampok ti way na iligan ang tubig mga pumuluyo dito nagapabumbo kay tagsa siniya mag-ulan sa sulod sa panimalay sini nila nagadirekta ang tubig. PJB Master sa report, please come in. So ginapadurungan nato diri Bombo Santo ang pabombo segment nato diri sa may barangay Sambag sa may distrito sang Haro. Kag gina-ocular naton ang area nga kung sa diin daw dira gid na pahantang way pa kadto dito sa area sa diversion road sakop di sa Sambag. Kung halin ka dira sa intersection dito sa stoplight, diri sa right side mo, kabay isa dira daw malapad diri sa compound, gagira construct dira ang isa sinika hardware nga ginapatindog dira. Natumod na to ang City Hardware diri Bocham na kung sa diente ang una dira ginahimo sang kontraktor ginpalingan ang ining portion sang gina-occupy nila nga lupi dira sa kabilugan hasta nakalabot ini dira sa may portion sang pangpang sang suba kag hasta dito nga ang ining area diri malapit sa highway na yon sa may diversion road right side nga area dira gurma pikang lang ang distansya sa pagbabulubanta naton umalin dira sa may highway Bumbotcham tapos may dalan iya nga daw putwok tapos may pader kung pangalihid ka sa suba pero dala sa may punta niya wala kita dito pa makakuha ka daw spot sa direkta nga serving as spokesperson dira sa gina-construct ang hardware kung bala ang dito sa may punta na yon nga gipahantangan na iya sang pader kag daw serving nga floodway bala nga dira na pahantang sa idalom ang karabanan naton nga mga pumuluyo nga napag-artiktuhan. So diri kagin ako man na nila diri Bombotsam na sang una kung wala pa dira paamtangan sa construction. So naka-experience na sila iya sang baha dira sa tagsa lang iya mag-abot na may ara sang bagyo kag magtaas siyang tubig. Apektado man dira ang mapumuluyo naton pero ang isa kag napigilahan nila kay sa gamay lang at pagtupa iya sang ulan. So nagaresulta na diri Bombotsam sang sulod sang tubig diri sa ila sila nga puluyan. Actually hindi dato natumod lang dira sa zone 5 nga sakop dito man sa may tihak daw sa diri sang Sambag kag Ungka bla sa release na yon. So apektado man kay ang mismo ililugan sang hospital kag siya sa Bigente. So nagailog man pagadto nila dira tapos kadugang pagid sang din tampukan ang inang ang natumod nga porson sang pangpang iya sang suba. Ang suba kung tanaw naton, Bombotsam daw gamay na lang ang ilog niya bla, kag daw nagkipot siya. Humalin dira sa pangpang, pagpakadto na dito iya sa may tihak daw bakante na dito, puro diri lang sa gina-occupy dira nga gipapadiran. So man ang isa ka ginatumod naton nga nag-amat-amat us-us ang duta, kag hasta dito nga daga amat-amat man pakipot ang suba na iya sa karon sa natumod naton
nga ginapabombo dira sang mga pumuluyo naton dira sa area sang Sambag Bambutan. Sa kabayan nila no, yari si Nestor Blanche, ang isa dira sa mga residente sang aton diri nga mga pakingutan kay tigulang gawa ni ang gin-interview ta kung anong iya na eksperyensyan dira sa karon Bambutan. Ay lagi naman kami sa tubig di. Pero ang problema namon ni kaya mo subong tabak dikit nga lagyan. Kagaway kami sa nagdanan pasaka sa babaw, kaway kami permanente nga lagyan sa babaw tabak taas. Amo na ba siya in kaso por kaso nga magdalong ang tubig, pabudlayan kami. Mabudayan ka mo ni luwas taas tapos ang lintang daw ka tagas. Ang pag-obra siya hagdan daw hindi sakto, tabak tagas, tama katiso. Di ko pareho sa ako may mga edad kaya kung sumaka ko dahil basi kung delikado ba tumba patada. Ang bata hindi magawa. Mga bata hindi basta-basta makagi sa babaw. Anong plano nila ni sa daw lagyan na hindi pa napabutangan ka daw safety nga hindi ka mahulog? Drainage na sa ngila nga tubig. Puro sila nga daw safe ka nga maagyan sa tao daw wala na tagaan ano no? Wala. Ang lintangan na mo na sulo ginagyan. Amo lang na ako ni kaso for emergency nga gusto magsaka sa babaw. Puro ka tag-asa iyang Tag-aso. Tapos tindugon. Kung mag-ulan nga daw mabarubas kung pa gasulod sa iban nga mga balay di ang tubig. Gasulod, alin siyo na gasulod gid ban wala pa ni sila. Pero subong hindi namon na masiguro kay tungod sang gin kuan nila nga no, wala man nagkipot pero ang sapa daw naulian basi mga duta nga nagaguba halin sa ila nga traplet. Ang sa ubos Ang digto pagid. Nagkipot to. Pwede rin sa amon na sapa dal steady. Pero hindi wet plano nga daw kuha nila na ang duta nga nag-usto pa to sa pa. Ginareklamo ko man na singuna daw ginakuha ba nila tapos balik man gyapon kay pagkakuha nila traplet naman sila dagdag man ko ulanan. So ginabako man na kung may bako. Oo, kung matapos daw ay lang gabi kabalo ko adong ilan sisyon da. Si diri sa inyo iya may nag-offer sa inyo bi nga i-relocate ka mo di kay siriti daw diri ka mo yan nakagwa sa floodway nang pag-obra sa hardware ni. Wala. Wala. Kag kung ni-relocate kami hindi man kami kuan ko hindi kami pagkuan kay tungod nga daw okay naman kami sa kuan basta ang importante tani ang dalan is ikuan lang nila sing tama. Sino kay ang barangay dakto diri sa sitwasyon niyo wala? Yung barangay nagkadto di nagabal lang sila nga timelagyan man kami mo. O tipo wala kami kabalo kun kapitan. Wala kami kabalo kun di kami magis dalo mo ko sa babaw. Kaya man na subong problema kay sa babaw. Kaya sa babaw may lagyan kami do kalintang puti di kada magyo. Kaka. Amo nang gila problema namon. Puti amon kun daw wala nagin man sing diling kote man tiniris dalan eh. Ano nga suna ka ba din nabilong samba gani? Di gani. Ang dito sa Sariles dampi kay labot man to sila? Lain man tong suna? Lain man tong suna. Ungka na ito. Ay see. Balabang ang apektado gali iluwas nga sa Sambag diri sa inyo. Kag dito sa Piak may ungka nga porsyon pa labot. Ang tabok siniyo. Tabok niya. Kay bala mo may kanal. Lusot diri sa amon. May bornal sa. Di kon di diferensya tong kanal. Kag ulan, gasupat tubig kag gulpi nga bungmaha. Gulpiada sumakal tubig amo gasalta sa amon tubig man di taas. Kay hindi makagwa to sa lesyo nga ngaan kay may cover. Nga so si Nestor Blanche Bumbutsam. Bala mo ang ining creek nga nagkasugpon palapos dito sa may highway do may arag ibutang sila nga dako dabra nga manhole si dalom kagdara nagasuhot bubutsan pang tubig nga nagalindra sa sining mga puluyan nga ginapangreklamo tapos ang sitwasyon dira base sa pag-ocular naton dira gid nga area gid sa may malapit sa highway tapos may nagatrindog pa nga balay ang sa likod nila dira nagausos ang duta kay nagakipot ang suba amang may kanal-kanal ato sa may ginailugan nga gamay amo nang isa ka ginakabalakan nila pagsa ka magbaskog iya kag may sige ang pagbalugdo sa tubig ali dito sa area Kapatiya tapos sa dito sa ungka dos sa Padilla tapos ungka Haro lusot dira sa way sa Sambag mangilihid dira sa Riles sang tren pagkatapos iya pag-abot dira sa may boundary sa ungka kag Sambag area dito nga porsyon na bla way pagadto sa may area sang Christy King intersection so ma-cross ka pagadto dira sa may release ang train so dira nagawas man dira sa mapuluyan ang masamit may experience nila Bumbutsan do medyo malangog pa nga tubig bla nagalin dira so but siningon may dilugan gid sila kag ang do may porsyon nga ang tubig masami makita naton dira daw maitom na daw pareho bala na sang
ano blaw sa alin sa Batling Company dito sa Babaw. Guro ti dira margabubong to be. Tapos may mga galapab gado galin iya nga sort na may mga chemical man nga naga-impon pagadto kada ilog doon dira iya sa may portion sang creek. Alapos dito sa natumod nga creek patabok dito sa suba man sang sambag. Pag magailog pagadto dito sa area sang Dungon di nga creek bla kung suba naton ato dito ka area yan na floodway na to puro dira nga portion pa lang. So nakita naton iya bumbot sa kaway pa yan pantangan nga daw ay gid pang dredge tira ang creek kana. Amo kung paano nga nagkipot sa kag nagamay nga nakapikto dira sa mga pumuluyo naton. Agwa na dira sa sining padar kag floodway nga gintamtang sang sinang hardware nga ginatumod ta. Tapos napatindog paning floodway kung tanawon naton kag kataas pa. Tapos may lintang nga hagdan nga magyan mapumuluyo nga ara daga tungtong sa suba. Pero do hindi ka tanto kung hubog ka daya kag sumaka kag tumingkaya ka. Laban-laban bubagsak kag tupa musdalom do pareho na naglumpat ka imo sa ikatlo ka panalgan sa building. Ang sitwasyon dira iya sa karon bubagsak. So man sa mga pinakalitas nga sitwasyon sa gipabumbo diri sa aton. So i-try tay laputon man naman natungdan sa ding nga mga dapat iya makasabat. Kasi na mga problema na eksperyensya sa mga pumuluyo nato ng barangay, pinagkatadulong naman dira. Pag ang natungdan nga inisyata nga dapat magtamo dira, kung anong nakadapat iyang solusyon, sanggit pabumbo, kaging palabot diri sa aton sa may bombo radyo sa mga pumuluyo nga napapiktuan, na dira babutsab. Alright. While tumando ito nga report, duwat para sa mapagalagan sa bombohan ay sogto. Naglaban sa bombo PJB, kag para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta radyo. Bombo. Salamat gid Bombo Peter Jana Bayaska, PJB Master sa imo siniyang report. Tiula tonta kung ano ang sabat diri sang natungdan dira nga hardware kay ila na da iya infrastruktura gin patindog kag sa insya man sa aton sini nga gobyerno kun bala nagsunod ini sila. Sa aton sini nga mga kabombo kay halit ini karon niya para sa mga pumuluyo dira sa may area sa Barangay Sambag sa distrito sang Haro. 46 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. I-check naman natin this time si Bombo Ria Mumblan. Inamay kantanan sa insidente nga natabo sa plaza mismo sa Pasay City. Mga estudyante nagtinapungulay. Isa gidiri ang nalipong. Kagining lalaking nasapuan na patay sa Numancia Aklan. Agin putos ini siya mga kabombo. No, nakilala na ini kag may pangalan na nga nauyatan karon ng Bombo Radio sandigman sa na-recover sini nga ID kag ini ang taga Banwa sang Miag-aw Iloilo. Now sa aton sini karon niya mga kabombo, i-check naton ang mga development sining balita now with the Bombo Ria Mumblan. Diri man sa aton sini karon niya nga pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sini karon niya nga mga tagpalamati sa dugang nga mga balita kag impormasyon sa sining nasambit karon nga hitabo man dira iya sa Pasay City kag subong man sa Numancia Aklan. Kag sino bala ining nasambit karon nga persona nga nasapuan na patay kag ano ang kausa sang iya sining kamatayon. Sa aton man sini karon nga pagpangalagad. Check na naton si Bomboria sa report. Please come in. Bumatsyam na nagpapungulay ang mga estudyante sa plaza sa Pasay City kung sa diin may isa nga nalipong sa sining natabo nga rambol. Sa sining nga rambol, bumatsyam may ara sang tatlo ang directly involved. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Lieutenant Colonel Dennis Pamonag, hepe sang Pasay City Police Station, iya ginpayag sini nga lunsay menor de edad nga nagapangidaron sang 15 kag 17 ang mga involvado ang main sini nga nagtupungulay. Ginapasuni rason sang rambol mo ang hindi pagsinuyaay o kun ang pagsinuyaay sang isa kag isa. At kagunta ba mo siyam, no, duha ang una nga nagsumbaganay, amo ang 15 anyos kag 17. Kag ang nalipong amo niyang 17 anyos. Kagulpi na lang sa siningas pagsumbaganay, no, nagulhot, amo ang 20 anyos man nga estudyante nga nagpalipong sa isa ka power punch sine sa 17 anyos.
Sunod sa datungdan ang isang nalipong ang ara sa gihapon sa ospital kagang duwa ang ara sa karon sa city o kun ang isa ara subong sa City Social Welfare and Development Office samtang ang 20 anyos ang ara sa kustodiya sa subong sa Pasay City Police Station. Panugyan man ni Police Lieutenant Colonel Pamonag nga hindi ini manami panangitan nga makaguba ini sa futuro bilang kabataan. At karon pamatian sa dugang nga mga detalye si Police Lieutenant Colonel Dennis Pamonag. Istorya tapos nagkatanay tapos mulay tapos nakita naman sa video uli daw nag-maround to sila nagubabayo tapos may nagpasipay nga isa tapos samtang napasipay niya ni ang 15 anyos o 17 anyos so may nagpalapit ng isa kabata man okay katulupang din 17 anyos so hinuyapang siya so yung nalipong siya Mga lalaki ni sila Sir Tanan? Oo, mga lalaki, mga high school. Mga pila involved sir, mga 3, 4? 3 ang directly nga involved. Ano ni sir ma'am, magtaspitanay ni sila or schoolmates lang? Schoolmates lang. Kaya 17 anyos na isa 15 anyos. Okay, so kung 15 years old, mga estimate, mga grade 8. Grade 8, tapos isa, mga grade 17. Grade 9. Hindi 17 o grade 9 o grade 10. Grade 10. Okay. Hindi kayo may nalipo nga isa sir, gindala sa ospital? Oo, ma'am, gindala sa ospital. Ang duwa sir nga involved man, di ini sila sir? Ang isa gintuno ba sa SW din 15 anyos, ang isa detain sa amang ang tong nagsumbag-lipong sa 17 anyos. Ano gini sir ang rason nagtapungolay sila man? Doon ni tayo na istorya bla suya pa kon sa mga kabataan. Tapos nagkaraan ito pungulay. Galing tayo may nag-intra isa do grupo sang 15 anyos. Kaglunsay sila sir mga estudyante sang Pasay City National High School? Ang isa ni sa ALS, sa ALS ni siya, mga estudyante sa ALS. Kay susubong sir mga minor pa bim no? Ano subong inyo yung lihok? Ano inyo nga mga abiso? Wisdom nga gusto nyo i-mensahe sa mga kabataan subong nag-involve sa mga violent acts. Oo, inabisuhan tayo dahil mga bata kahit hindi ni mayo sa ilang futuro kay mapriso, madamage. Sila kag subong sa ginikanan advisean nila mga bata nila especially high school kay mainit face to face na remind nila permi nga maglikaw sa sa gamo kaya wala pulos man siyang gamo although nga sa sports ang ila tanawon mo nga sa ila pero siyempre wala ini ang influensya si Ivan nga kabataan. Kaya sa subong ang duwa ka to sir nga involved sa Social Welfare and Development Office after nila nakustudiya dito sir ano ni ang pag-obraho nila subong? Depende sa DSWD ma'am after lang siya 20 anyos atong nagsumbag diya nga dolipot 20 anyos na siya. Oo, okay, so there is sa atong police station so ang ara subong sa DSWD ay 15 anyos. Pag ang isa to ara sa ospital ang 17 anyos no. Abot siya maton nga batian si Police Lieutenant Colonel Dennis Pamon nagpanugyan niya nga hindi ni manaming influensya sa mga kabataan kag sama-sami layuan ini ang sini nga mga pagindi inintindihanay. Kung sama-sami babot siya istoryahan na lang. Samtang nababot siya. Mumuri, dahil lang yan. Mumuriya? Yes, Ma'am Butcha. May na-aresto sa mga involvado sa kinagamo? Yes, Ma'am Butcha, no? Ara karon ang 20 years old. 20 ni siya kay man. Siya ni ang nag-power punch sa nalipong Ma'am Butcha, no? Siya, kumbaga may una, di ba nga, nagsumbaganay apang sang balikid-balikid siya sa nagsumbaganay. So, niya na lang ni... Ang tawag sa amo to nga sumbag, sucker punch. Sucker punch, no? Pwede man to tawgon nga sumbag sang tarantado nga klase sang tawo
sumbag sang chip shot, no? Ti way gidya maguna-una ning isa mo, duwa sila may kontrato siya nga isa nga lain. Tapos gulpiada lang tinapungol iya nga do sus Maria kagusip. O, gani mo ba no do pakibot nga wala mo gina-expect do malupad ka man sa amo ka to nga klase nga o kung matambog ka man sa amo klase to nga sumbag bobot siya mo. Imagine na bala mga minor de edad ini nang involved ikaw timo yung legal na maintra ka pa. Bobot siya. Bobot siya. Sa amo sa do kay natabo bumot siya no. Saydo naman kita sa ibang pang police report. Nakitaan nga nakaputo sa habol kag ginapatihan ginpilak sa kilid sang karsada ang isa ka lalaki sa barangay Albasan, Numancia, Aklan. Sa na-recover sang otoridad na kilala sa identification card ang biktima nga si Jack Mererage, 41 anyos, kag residente ini siya sang barangay Gibongan, Miagao, Iloilo. Sa pagpanalawsaw kag interview sang Bombo Radio kay Police Senior Master Sergeant Michael Falconete, Operations Officer sang Miagao Municipal Police Station, iya ginpahayag nga wala sang may naka-blotter o kung nagapangita sa biktima apang nagapakig-angot man ang nasambit nga talatapan sa pamilya hanungod sa nakitaan nga bangkay sa Aklan. Samtang sa latest update, padayon sa gihapon ang investigasyon sa Numancia Municipal Police Station tuhoy sa insidente nga ini. Sa dugang nga detalye ang pamatian si Police Senior Master Sergeant Michael Falconete. Ma'am? Negative. Apisar nga ang iyang nakapangalan nga Jack Mereragi, 41 years old sa ID, kag residente sang Miagao nga nakita sa Numancia, Aklan. So wala na report sa inyong police station, sir, atagon ko lang. Di lang ko sure kung nakapablatter or wala sa amon nga investigador, pero sa pagkabalo ko daw wala man by means report nga na missing ang mga tao. Mga ma-establish kag ma-inquire sa pamilya, tapos ang pamilya kasi magkadto man dito sa Aklan para i-verify kung siya man ang persona. Okay. Ang sa ID nga nabilin. Okay. Kung ang panugyan mo kung if may family nga kadto sa talaptapan ninyo regarding ini mapabulig sa bangkay nga ini nga nasapon sa Aklan. Ang amon siguro man kay yung hippie man makatag sinasang statement. Pero na-inform na namon ang iya pamilya regarding siya na. Tapos nag-contact naman sa police station diri sa mo ginakuha namon sang ang cellphone number ang pamilya. Okay. Cellphone number ang pamilya ya para yatag dito sa naman sa Aklan kung may ara sila nga additional nga question bla. So sa inyo lang ma-connect sir no? Ano man siya Aklan PNP kag ang Miagao PNP ang ma-connect regarding ini sa pag-claim sang cadaver. Ang naman siya Aklan mamakontak sa pamilya ma'am. If ever kung sagid man ang natungdan nga tao. Pumasyam na ato nabatian si Police Senior Master Sergeant Michael Falconete under verification ining bangkay agud no may makonekta ang Miagao Municipal Police Station sa Numancia Municipal Police Station. Pumasyam. Ang paano ni siya kuno na patay bumbo Ria nga ginputos di siya nga nakaputos siya no plastada sini. Ang nakaputos ini siya sa habol nga color pink bombotsyam no sa pagking out man naton sa Bombo Radio Kalibo. Ini siya nasapon sa kilid sang kalsada kag ini na recover sang aton mga otoridad sang aton nga mga kapulisan. Samtang wala pa bombotsyam sang initial o kon full details, kumpleto nga detalye hanungod ini sa nakitaan nga bangkay nga diri ni siya sa kilid sang kalsada kag from Miagao ni Shalin nakitaan sa Kalibo, Bobocham. All right. Ini si Bombo Ria Momblana para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio. Bombo! Salamat kid Bombo Ria sa imo siniya nga mga balita direktamente sa patrol.
sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Ginapatihan sa mga barangay official dito sa may barangay Albasa, Numancia, Aklan nga ginhaboy lamang ining nasambit karon iya nga persona. Sa aton sini karon nga mga kabombo tiyang pamangkot sina diri kon anong plastada sini nga ginhaboy ni siya, pinutos ni siya ka habol. Sa aton sini nga mga kabombo, siguro iban nga mga detalye sini aton sini nga tutukan man kaupod sa aton sini nga sister station ng Bombo Radio Kalibo. Oras 58 minutos na kaligad sa takna sini nga launa. Sa aton sini nga mga kabombo, no? Ang alkalde si Mayor Jerry Treñas naghambal nga way pasang information sa kung ano ang pahayag, ano ang engineering intervention sa DPWH National or Central Office tuhoy sa Ungka flyover sa aton sinikaron iya nga mga kabumbo. Si Congresswoman Jam Baronda apisar iya nga nagpakikita na sa mga top brass sa Department of Public Works and Highways, kay Secretary Bunuan, sa mga undersecretary, no? So on and so forth. Ti wayman sang wayman sang konkrito nga rason sa kung ano ang pagahimuon dira sa perwisyo, halit, problemado, kag dipiktuso nga 680 million pesos nga balor sang Ungka flyover. Nakibot lang kita the other day sa aton sinima kabombo nga mayara na ya sang arko. Ginpamangkot naton ang paviya ti wayman kabalo si SB member Pete Trimañez kung nga may arko na dira sa aton sinima tagpalamati. So, butsiringon si Manwa nga kung sino man yung nga Herodes ang nagmatumato sa pagbutang na dira sang arko, bangod man sa tinutuyo sini nga ilimitahan. Limitahan ang salakyan nga mag-aagi dira. Iniisa man ka pamaagi for justification sa aton sini makabombo, agod nga masabat na ang presyur sang pumuluyo sa mga commuter sang International Builders Corporation nga amo ang kontraktor karon sining nasambit iya banwa, nga problemado dipiktuso halit perwisyo ang tuga nga Ungka flyover sa aton sinimatag palamati. Tiwidis sa arko, damo gani naghambal nga nya bumbutsam ti timing man subong kay kasagsagan iya kaga eventually sa aton sinima kabumbo masugod ng round of 16 sa World Cup or FIFA World Cup, siya ti base kon dira nilagin na sunod ang disenyo. No? Base fan sang football or soccer ang kontraktor. Orang nakapinsar sini nga butangan na dira iya sang arko ang approach sang Ungka flyover sa aton sini nga mga kabumbo. Ti ang problema ta vertical displacement. Ang solusyon nila iya vertical limitation sa aton sinimatag palamati. Dingki mo kita sang kasubong sila man only in Iloilo nga mayara sang kasubong sila sa aton sinimatag palamati. And you know what? Sa aton sinimakoturan ari pagino. Bukaron ko ni ang sulat nagikan sa Department of Public Works and Highways sa aton sinimatag palamati. Milyon ang balor from phase 1 to phase 2, no? Milyon ang balor sang mga pilote dira nga ginabutang. Tiyang pamangkot gani nga ang gibutangan na ina karon iya sang arko kay ang tuyo sina diri sa pagbabutang sang arko sa aton sinima kabombo, no? Nga gamay or mga mamag-an lamang ang sarang nga pwede pagyon diri nga mga salakyan. Ang original structure design or original structural design sa aton sini nga mga kabombo is for all kinds of vehicle. Ti kay bangod sini banwa nag-usmod na ang haligi, ti bawal na karon iya ang mga mabugat sini or mga dalagko iya nga salakyan sa aton sini nga mga kabombo. Tilantawa sini ninyo bala ang design
or ang structural design is for all types of vehicle. Ang budget kumplito man, nagasulubra na gani sa aton sini nga mga kabumbo. Tapos bangod sa presyur, bangod nga para nga mamit gid lamang ang mando kagang kagustuhan sa mga opisyalis sa syudad sa Iloilo nga dapat kay napurnada ang promisa sa aton sang kapwa Ilonggo nga si Kevin Patrick Tan nga buksan ina before Paskwa kay napurnada sa aton sini mga kabumbo ti karon nagapulok-pulok ang aton sini mga opisyalis diri sa Iloilo nga dapat kuno before dinagyang mabuksan ina sa aton sini karon nga mga kabumbo. Walang tawa balaw? Baylo-baylo man bumbo Chris ko samtang basa ko disang sa aton sini mga kabumbo, are. Hamakon mo sini concrete piles cast in drilled. Mga concrete piles ni 15 milyones. Sa phase 1 pa lang niya or phase 2 na may mga 15 milyones, 14 milyones. Reinforcing steel, grade 60, 27 milyones. Structural concrete, 16 milyones. Pre-stressed structural concrete, 97 milyones. Tiyamakon mo na, milyones ang balor sa aton sini nga mga kabumbo. Karon kay nag-usmod, butangan lang sang arko-arko, kag ang pagyon lang dira, gagmay siniya nga mga or light vehicles lamang ang pagyon sila dira sa aton sini mga kabumbo, nga ang structural design sini is for all kinds of vehicle. 2,000 ano nang umpisa ni ang ila sini nga proyekto? Ang taon tadi parang sureball bla sa aton sini mga kabumbo. 2019 October. Last quarter sa 2019. Dira man ka nag-umpisa ang kalbaryo sang mga pumuluyo sang mga commuter. Nahuman, nagamit 2 ka semana. Kalbaryo na naman. Tinindang pag-ulikid sa kapwa Ilonggo, Mr. Kevin Patrick Tan, kag Ma'am Helen Edith Lee Tan, ang presidente sa International Builders Corporation sa Indira. Aber, sa Indira ang inyong pag-ulikid sa kapwa nyo Ilonggo? Tiyang mga opisyalis na tondriya, nagahanas ang ilan sini nga pagginhawa para nga magamit na by before sang dinagyang. Ti ikaw ya Congressman Jojoang, anong ginahanas ang pagginhawa mo? Sang hindi ka pa politiko, kada kung sino mag-abot diri nga national figure, ginasugat mo. Ti gamita na subong ang imo clout para nga ipakayon ang ungka flyover sa aton sino mga kabumbo, milyon o lang taon mo diri ang sa kontrata nila sa aton sino mga kabumbo, milyon ang balor ang gasto. Tapos karon kay nag-usmod, butangan nyo lang yung sang arko-arko para nga maagyan lang sa aton sino mga kabumbo, kay kabatsyag na kamo sang presyur sa mga commuter, sang halit ninyo. Magluwas sina, sanambal ko na kagina sa inyo. May panibago pagkikita nga pambato nga posible nga mangin tourist attraction diri sa Iloilo. Ipakita naton mga halimbawa sang mga Great Wall katulad sa nga Great Wall of China. Pakita na lang Bukres. Belfast Peace Wall, Great Wall of Kurgan. Ano pa ginang iban sini nga mga Great Wall? Sa aton sini nga mga tagpalamati dira. Hardian's Wall. Konkrito na Ipila na iya kanyos gani nagatiliner. Isa man ini sa mga tourist destination sa mga nagkalain-lain siniya nga lugar. Berlin Wall. Aryo, amo ni ang balantayan, no? Ining Rusty Wall of somewhere. Sandig sa post sa isa kanitizen. Rusty Wall of somewhere. Ti ginusisa ko ne, bala nyo kos di sa aganan sa aganana
amo nang pang pinambutang nila itong mga piloting at tuman karon iya ang halit man nga natuga sa mga pumuluyo to another round of kalbaryo. Mahal nga dan subong gatong sa aton sini makabumbo. Kaya naman, may plano pa ihan ang aton sini mga opisyales o kung hasta lang na iya pa hasta lang bura nila ya, hasta lang sa kanginan. Tuntura ninyo, husisaan ninyo kag pasabtan nyo ni kag Congressman Jojo Ang, sir. Ano mambal mo sa Dre? Sa kasubong sini nga sistema? Ti gina-remind ko gani isang naghurog paas bala nga flyover Bumbukres sa may Cavite. Ang balor sinang flyover na to sa Cavite sa aton sini nga mga kabumbo, no? Ang balor sina Cavite flyover 265 million. Hurog paas, anong kalabaon? 700 meters. Cavite flyover 700 meters, 265 million ha. Ongka flyover 453 meters. 453 meters. 680 million pesos ang balor. Pero pasalamat kita kay nagusmud lang. Why na rog paas? Sa aton sini nga mga kabumbo. Pero hindi mo nang dapat naton nga ipabugal sa aton sini karon iya nga mga kabumbo kay kumpensaron mo laba gani niya nga Cavite flyover kag ang last portion niya lang sini naghurog paas. Kay sunod sa investigasyon sala kuno pagbutang sang girder. Sa aton sini nga mga tagpalamati. Tiyan mo sinabala? Sa aton sini nga mga kabumbo, milyon ang gasto tapos mahurog paas mo lang. Tiko nagaproblema kita kag hindi kita gusto, no? Nga ang mga badyaw panugutan na nga mag-star sa dalom sang Taytay, dito ta sila butangan sang payag-payag sa ibabaw sa nga flyover. Para mapuslan ta na for the meantime, paistaran ta tos badyaw ang ungka flyover nga balor 680 million pesos sa kalabaon nga 453 meters. Nga sa karon ginbutangan nila sang arko inspired sa World or FIFA World Cup. Kanamiton, no? Sa aton sinimatag balamati. Ang oras 11 minutos na nakaligad sa takna ng alas 2. Standby na sa kapo lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Inisimombot siya Blanco Huber gabilin sa imo sa mananay nga hapon may God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio. Bumbo! Ang Pasko panahon sang selebrasyon kag pagkinasadya. Apang bangod sa kasakoon sa mga preparasyon sa okasyon, kung kaisa, makahatag manini sa aton sang kakapoy o kon stress. Yari ang mga pamagi agod mabulong ang stress sa tion sang Pasko. Magpamati sa Christmas songs. Sino walang hindi mabulong sa mga ambahanan sang Pasko? Magprepara sa imo paborito nga Christmas playlist kag patunuga kung ikaw ang daw nakabatyag na sang stress. Magluto sang imo paborito nga Christmas menu. Ang pagluto sang imo paborito nga pagkaon ang makalikaw man sa imo, ilabi pa kung ini imo gen preparar para sa imo mga pinalangga. Magpain sang oras nga makapahuway sa madamo nga mga hilikoton sa Pasko. Mahimo ka nga makalakat-lakat o kung makahangaw-hangaw sa palibot, makatulog sa makadali, magpamati sa mga matahong nga drama sa Bombo Radio o kung sa mga pinili nga musika sang Star FM. Bangod malamig ang panahon sang Pasko, manami maghigop sang mainit-init. Samtang nagapahuway ka, maghigop sang mainit nga kape, gatas, tea o kon tsokolate, samtang nagabasa-basa sang imo paborito nga libro, kagiban pa nga mga blasahon. Nagapamagan man sang balatyagon ang pagbulig sa iban nga tawo. Mahimo ka nga magpakig-angot sa simbahan o kon sa mga volunteer groups, kag magbulig o kon magupod sa ilang mga gift-giving activities. Magpain sang oras sa pagpangamuyo kag sa pagpamalandong sa kahulugan sang Pasko kag sa kalipay nga dala sa aton sang pagkatawo sang Nenyo Jesus sa Bethlehem. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag number 1 radio network in the country. Basta Radio. Bombo! Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matedetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayaras ang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization,
Ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag baglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayellow ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kung bamboo shoots mangaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog.
May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto. Afternoon gid sa ito mga kabombo. Welcome diri sa KLP. This is Tita Regine. Friday na kita, of course. First Friday para sa bulan sa Desyembre. Don't forget ang First Friday Mascaron dito sa may Latolda. And sa tanan-tanan nga mga nag-join sa aton, thank you very much, gid. Sa mga nagpadala sa ilang mga stories through email, ang iban sa messenger, ang iban ginasulod sa envelope, ginapadala. Pwede gid ka mo maka-email or makapadala sa inyong mga stories kung email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung ginsulat ninyo ipadala na sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ginapasalamatan ko gid si Boning sa 4th District na nag-respond sa ating panawagan sa iya for his contact number, and so good na kami. May contact number na siya, may email ad na siya, and may profile pic na siya. So thank you very much, Gid. Sa aton nga Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. And of course, it's getting nearer to Christmas Day every day. 23 dias na lang bago mag-Paskwa, mga kabombo. And for today, diri sa KLP, aring ato nga ambanon para sa inyo tanan from the Bombo Music Festival, from Adrian Vicentro, Kiss Broken Hearts Goodbye. Mayong hapon.
you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. For times change to turn dreams, falling apart, gone somewhere. I have loved you more than I could. Babe, letting go deeply hurt. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. I have loved you, needed you, but never made you stay. Loving too much hurts too much. The pain is here in setting free. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. Kiss broken hearts goodbye. All flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just kiss broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. Kiss broken hearts goodbye and say hello to mended hearts. Good afternoon sa liwat. Welcome na sa KLP. Kaupod, si Tita Regine. Let's start ang pagbasa sa mga istorya nga aton nga nabaton. Umpisahan ta with this one from Jesusa, Sang City proper. Dear Tita Regine. Good day and a blessed afternoon to all the avid listeners of Bombo Radio, especially the KLP lovers, and of course to you, Tita Reg. May God bless you always and advance Merry Christmas. Tita Reg, my letter is about Christmas. Ay pa kami, Tita. Excited din kami mag-Christmas. Ginapatahian na kami sang dress, terno-terno na kami tanan ng mga girls.
Kaya nagabutang kami sang medyas para sa sakay Santa Claus para nga may gift kami. Kag pagkaaga na sang December 25, ginabukad namo ng medyas kag magpasalamat kay Santa Claus tungod sang regalo nga ginahatag sa amon. Nagahimo na kami sa mga castanets na balatita, ang tansan ginabuhuan namon kag butangan alambre, kag amon na ang instruments namon sa amon nga kanta nga Jingle Bells. Kag ang Pasko ay sumapit para sa caroling namon. Sa amon nga pag-caroling, may ara nga ginahatagan kami 1 centavo, tapos kantahan namon tita sang thank you, ang babarat ninyo. Okay, napakanta pa ko ba? So dayo namon dalagan, kay ginalagas kami sa tag-iya sang balay. Tapos may ara man niya tita nga maalwan, kag may dala pa nga pamahaw. Tapos na Tita Reg, ginatunga-tunga na namon ang amon nga pangaroling, kag bakal namon tinapay. Tita excited, kag masadya, exciting. Pero kung kisa, risky man. Tungod may ara mga upod namon nga lango-lango, lain-lain or lain-lain ang ila ginakanta kag ginaakigan kami sang tagbalay. Sanggag may pa kami tita, ang amay ko kag mga utod nagahimo na sila sang improvised nga palupok, ang kawayan na balatita, butangan sang gas, kag sindihan, kag huyopon. Baw, gakabutod na ang tiyan sa mga utod ko sang huyop. Ti agwanta mo nila tita, basta may palupok lang. Kay amo nang kanyon-kanyon pa sang una no. Kay isang una tita wala na tuya sa amon sa mga palupok. Ti ang amon na tita yang medianoche. So ang amo na yan tita nga mga ang medianoche namon amo ang moasi, bitso-bitso kag suman. Biko na sa amon tawagon tita. Tiyang ba ko sa parents ko, ano ni tigkalalag man gyapon nga ang amo ning aton handa. Ti iba niya salad, spaghetti, cake. Ti balan mo tita, damo pilit namon sa balay kay may uma ang amay ko. Ti kon mag New Year na tita Reg, ginapangbitin kami sang amon amay. Agud ko no, magtaas kami. Ti sila ya, mga matagas, ako lang ya ang hindi. Hehehe. Small but terrible naman. Joke lang tita. Kung mag New Year na, ang amon dress, polka dots. Kay para magdamo ang amon nga kwarta, kag ginahanglan, may unod gid ang wallet. Abrihan ang mga bintana para makasulod ang grasya, kag magwa ang dimalas. Dapat ang lamesa, may mga handa prutas, mga 13 kabilog, kag dapat puno ang bulutangan sang asinan, gas, kag tanan nga kinahanglanon, para kuno hindi masuhungan, kag hindi mawadaan. Kag magpasalamat sa Ginoo sang duga nga kabuhi, nga nakalampuas sa tanan nga mga trahedya, sang ka-disasters, calamities, kag iban pa. Sang mga may asawa na, may mga pamilya na kami tita. Nagatipon kami every year sa pag-reunion namon tanan. Nagapalauli ang mga sa malayo, sa Manila, Guimaras, sa abroad, sa iban pang banwa. Kada January 31, gid na tita. Do isaman kami ka barangay tita, kay kadamo sa amon magulutod. May mga hinablos, may mga apo, kag may apo sa tuhod. Tita, 2 ka lechon sang baboy, kag mga karne, kag manok, kulang pa tita. No hinuyapan lang, pero sadya gid tita Reg. Pero, sa napatay na ang parents namon, huwag na kami ga-reunion tita. Nag-greet na lang through cellphone sang Happy New Year, kag Merry Christmas, kag ginapadalhan na lang ang mga wala namon nga mga utod. Di isa na ako dira tita, hulat man sa gugma kag kaluoy sang akon nga mga brothers and sisters. Sa family naman niya, sang husband ko, nag-reunion man kami every December 25th, kag nagadala man food ang akon nga bayaw. Kag diri kami sa balay sang sister-in-law ko. Naga-games man kami, kag naga-exchange gifts man, kay excited ang mga bata. Diri sa amon lugar, tita tama kagahod kung December, kay ti fiesta di sa Concepcion, every Saturday, binayle, hasta na mag-aga. Kung may gamo,
Stop ang binayli. Ginatabunan ko na lang dulunggan ko kay tama kagahod ko New Year gid. Diri sa amon tita kay paindi sana yes ang sounds. Kasakit sa dulunggan hasta man mag-aga. Ti wala ka man mahimo kundi mamati na lang kag tabunan ng dulunggan kag maghulat sang aga. In short, wala tulog. Pag 12 midnight sang New Year, grabe na ang linupok. Daw wala ka pakadtuan kundi in ka makadto. Gahigda ako kag magpahimunong kag mga di. Nga wala lang sang bala nga magtalang kag ipahilayo sa sunog kay delikado gid kun may sunog. Sa church ya tita sa Jama Christmas, may paraffle si Father. Kung kisa nagadaog man ko, kung kisa wala man. Pero sa Jaman tita, kay may mga programs man kami, gasaot, kagakanta, depende kung ano ang talent mo. Sa wala pa ang pandemic, tita, kami nga mga katikista, ga-caroling man. Kay mga choir man laban, upod ko sa catechists, nami sila magkanta, tita. Ako lang libagon, pero kaya man gasabay na ako sa ila. Tita, kung Christmas, ang mga families namon sa malayo, nagapadala man. Gapila na, tita. Amo man lang na ang tsansa mo nga makakwarta. Kag ginasupot ko na tita, kag ipa-repair sang house ko, kay gatulo ang ato. Pag pandemic ka ni tita, nagpadalaman ang akon mga utod, tinakapatiles pa ko sang balay ko. Tita, bisan maayo pa nga buhi sa mga utod ko, pero nahuya mo kong mangayo, kay may pamilya man na sila. Gahulat lang ko sang kaluoy, pero kung emergency, gahatag man sila. Pasalamat lang ta kay Lord nga ginaprovidean niya man kami sang amon kinahanglanon kag wala man magutuman. Amo na si Lord ka generous if you keep your trust in Him. Kag dugang pagitita, ang Christmas bonus nga amo na ang ginakalangkagan sang tanan. Makabakal ka man sang appliances sa sulod balay kay 13th month. Ti ang mga employees nagahulat kag magkanta. Ibigay niyo na ang Christmas bonus. Hindi na ako magkanta. So, nadumduman ko sang una, sang gagmay kami. Ang amon nga Christmas tree. Kahoy na tita, ginabutangan sang habon na balang, ginapabakal sang mother ko. Gabilog siya, daw color white na siya tita, kag itapik sa kahoy, kay gamala lang siya tita. Ang buto nung paghimo sang mother ko, kay wala pa kuya sang buot sadto. Dayon pakabitan niya na sang Santa Claus, angels, mga Christmas balls. Ti okay naman. Basta may Christmas tree lang. Tapos ginadala kami sa parents namon sa ila amo, ang tag-iya sang hasyenda. Tanan-tanan kami, may Pasko gid. Ginapapila na niya kami tita, tilipay-lipay gina kami. Kay mapila kami, damo amon dala, kay luwasang money, may mga candies pa. Those were the days, tita. Pero kan Christmas, ma-recall mo man ang mga happy memories mo during your childhood, kaya hindi na ina mabalik. Diri naman sa amon nga house, so may family na ako. Ang akong nga Christmas tree cute lang. Ginatungtong ko lang sa ibabaw ref. May mga Christmas decor sa wall, kag picture ni Santa Claus. Kung December 24 midnight, may spaghetti, kag salad, okay na na. Kag fried lumpia, kag magpangamuyo. Nakabay, si Lord magtawo liwat sa aton tagipusoon sa bugos nga katawhan. Sa mga late 50s pa lang age ko, ginakompleto na namon sang husband ko ang aginaldo for a.m. mass, pero sang ulihi, hindi nako kaagwanta magbugtaw sa aga. Kay gina-vertigo ako tita. Ti, bawal gid magpulaw. Sa aga na lang ako gasimba, kay may 7 a.m. man nga mass. Pag New Year, gabakal man na ang husband ko sang palupok, mga triangulo, kagamay nga fireworks, kag magbutang sang fruits sa table. Wala ko na ginaisip kung pila ka fruits, as long nga makaon, kag mapuslan mo tita. Kaya ang ibang tita gabakal, bisan hilaw, hindi na maluto, kag hindi mapuslan, para lang makomplete ang 13 fruits. Gabakal na kami lechon manok, ham, salad, kag manok nga may ubad, kag monggo, spaghetti. Temprano pa na kami gakaon, kay pagka 12 midnight, hindi ka nakakaon sang grabe nga lupok.
Ginabutangan ko cotton ang dulunggan ko, kag magtulog, kag kabako sa mga pulbura. Tita kontra sa hapo, ti kay may asthma ako nga daan, Tita Reg. Nagalibot na ang mga neighbors namon sa gwa, kag mag-greet Happy New Year. Ginapangita nila ako, wala, ko gagwa. Hindi, kuya kaagwanta, maghaklo sang pulbura. Baw, tita, diri sa amon lugar, mag New Year, hasta na sa agada, ara pa sa dalan ang mga lalaki kag babae, nagainom sang whiskey, kag magkinanta. Way salaya nakapoy na tuyo, ti mga hubin pa mo. Way pa may ginabatsyag. Ang mga old siya, ara sa balay, nagapakuribong, kag magpangamuyo sa Diyos, nga madamo pa nga grasya ang ibubo ni Lord. Maayo nga lawas, malawig nga kabuhi, kag ipaiway sa tanan nga mga kalalatan, bagyo, earthquake, calamities, pestilence, kagabay nga maghari lang si Jesus sa bugos nga mga pamilya. May the spirit of Christmas bring joy, peace, love, and prosperity to our life, and may Jesus reign in our hearts. Merry Christmas to all. God bless, Tita, and more power. Respectfully yours, Jesusa. And P.S. Tita Reg, do you know what I want most for Christmas? I want a life of joy. I want to see beautiful, sweet children laughing and old couples still in love. I want to feel love from the people around me. I want to share my deepest emotions and have them accepted. I want to live for each moment, savoring every gift life has to offer me. But do you know what I want most? I want you there beside me, Jesus my Lord, every step of the way. Merry Christmas to all. Thanks and God bless, Tita. My picture was taken December 31, 2002. I was 44 years old that time. I prepared salad, spaghetti, lechon manok, and fruits. Simple lang, tita, para may saluhan. Saliwat, Jesusa. Jesusa, thank you for this lone picture nga imong gin-share diri sa amon. Very typical gid no sang aton nga tiyempo. Ang imong gin-share diri sa aton. Gani man abi mo samtang nga nagalakat ang panahon no, and then sang wala pa bala no gin pa-minimize ang mga palupok, mayo gani kay during sang term no ni Presidente Duterte, hindi siya luyag nga may nagapalupok. And so wala sang mahaklo halos nga pulbura kon sang New Year, and which is good kiti good ga-enjoy ang iban, pero may mga ara no nga hindi pwede kahaklo sang pulbura because may mga asthma, may hapo, tapos nagaubo, and okay gid ang imong gin-share diri sa amon. What you want most for Christmas, syempre aside sa mga food and the fruits, but of course sa mga pari gahambal no, hindi na yan necessary nga 13 gid ka mga prutas or kung ano-ano pa dira. Ang pinaka-importante sa tanan is the togetherness, and then gina-welcome naton ang pagkatawos ang aton nga Messiah, and at the same time intact kita no as one family, and we have joy, we have peace in our life. So sige, we will see no what's up for us this Christmas kiti after New Year. Do medyo tama ka tight, strict ang aton nga pag-celebrate sang Christmas, do subong no nga daw we're back to what it was before, many years ago. So we hope nga hindi man magpatama sa mga palupok, and we hope also nga mangin peaceful lang gid kag bountiful ara ang blessing sa table, kag ang importante ang presensya sang kada miyembro sang pamilya. Pero subong no nowadays with the social media, ang makita mo before Christmas, wow, family picture with their handa sa table.
pabongga-bongga. Padamo-damo lechon, padamo-damo food sa table. Well, anyway, damo naman na sa mga trend, no? Sige. Kung ano ang luyag mo, kung saan ka masaya, well then, go ahead. Well, anyways, thank you so much, Gid, for this early Christmas story nga imong gin-share diri sa aton. And so kabay nga ang imong Christmas para sa sining tuig mangin malipayon and kabay nga ang desires ang imong heart kung paano mo sa ulugon ang Christmas sa sining tuig ang ihatagid sang Ginoo sa imo. So thank you so much, Gid, sa liwat Jesusa sang city proper. 43 minutos na makalipas ang alas 2 sa hapon, magabalikan kay LP pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Kultura naton nga mga Pinoy nga magpreparar sang madamo kag sari-sari nga mga pagkaon sa panahon sang Pasko. Apang kinahanglan nga maghalong kita. Yari ang mga food safety tips sa holiday season. Hugasan sang maayo ang kamot antes maghawid sang mga pagkaon, ilabi na kung ginapreparar pa lamang ang mga ini. Ipasiguro man nga matinlo ang lababo, lamesa kag ang mga utensils o kon ang mga ginagamit naton sa pagluto. Proteksyonan ang kusina batok sa mga sapat-sapat, peste, ilaga kag iban pa nga mga kasapatan nga makahigko diri. Magamit sa matinlo ang tubig kung maghugas ang karne, prutas, ulutanon kag iban pa nga mga panakot. Hugasan sang maayo ang mga prutas kag ulutanon kung kaunon ini sang hilaw. Kinahanglan nga separado nga kutsilyo kag tapalan ang ginagamit sa paghiwa sang karne, mga panakot kag mga prutas o kung indi gani hugasan sang maayo ang kutsilyo antes gamiton sa paghiwa sa iban. Lutoon sang maayo ang pagkaon, ilabi na ang karne, itlog kag seafoods. Takpan o kon putson sang maayo ang mga pagkaon, agud malikawan ang kontaminasyon. Kung nagatangkas sang pagkaon, siguruhon nga napaidalom ang mga hilaw nga pagkaon agud indi matuluan sang ilatagas ang mga naluto na. Taguon sang maayo ang mga pagkaon sa refrigerator o kun sa mga bulutangan kag lugar nga indi dasig mapanos. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo santo sa pagtuon sang American Home Shield. Mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue ka green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kung direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng 2 ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism.
Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod, kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mga kabombo, yari ang mga importante nga kahiwatan sa Plazuela de Iloilo sa siningang semana tubtubwas Desyembre 3. Today, December 2, among unang biyernes ang siningang bulan. Ginaagda ang tanan nga mga deboto kag bisan hindi man mga deboto sa The Sacred Heart of Jesus nga magtambong sa First Friday Mass sa among adlaw. That's today, dira sa May Latolda, magasugod ini alas 5:30 sa hapon. Kag sa sini nga una nga Sabado sa Desyembre, that's tomorrow, mga rock songs ang magalanog sa 4 ka mga kanto sang Plaza Mayor. Ang Binhi Band, ang best rock band sang Iloilo, ang magatayog sang aton nga weekend. Sa duwa ka mabaskog nga oras, pinaagi sa ila pinili nga mga rock songs. Sa Desyembre 3 nga edisyon sang concert at the Plaza nga magasipa ini alas 6 sang gabi. Sa mga musical event, napulo na naman ka mga espesyal kag pinasahi nga Plazuela de Iloilo mugs ang igapanghatag sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Desyembre 4, Domingo nga adlaw, masangkat nga bukas ang ganahan sang Latolda. Sa mga luyag magtambong sang regular nga Domingo nga misa, alas 11 sang aga sa among nga petsa. Sa tion sang misa, aton pangayoon sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga magpabilin sa dalan sang kaayuhan, ilibinigid sa mga indi kinaandan nga panahon. Plazuela de Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. Kagliyag kumpisahan diri ang aton nga next story nga ginashare sa aton ni FNB sang 4th District. But I cannot promise nga matapos nato nini, no? Basta makasugod kita. And so here it goes. Dear Tita Regine.
Tita Regine, musta ka na? Kag ang mga staff ka number 1 radio station nga Bombo Radyo, kabay nga yara ka mo sa maayong lawas. Ang ako nga i-share, parati sa manghod ko, na si JC. And here I am again, Tita, FMB of 4th District. Tita, I wanna look back my memories with JC. Pero gusto ko lang mag-say hello to Ma'am Shine, Ma'am Mia, Ma'am Jesusa, Lola Amparing, Miss G, Lolo Dancio, kag si Toto Subang. Nga imo nga mga suki sa kahanginan. Balaan mo gid ba? Hello to all of you. Kag tani ara ka mo sa maayong lawas. Tita Regine, si JC, ma-describe ko siya as a loving brother, good son, and very good student. Tita, I can say that JC is my protector. Tita, laka lang kami ni mag-away. Sila yan ni Kay ang permiga-away. Do-ido kag kuring mag-away sila. Pero permi niya lang ako ginatripingan. Igasaysay ko kung ano ang mga ginapang-tripping niya sa akon. Tita, si JC isa ka matinahuron, maalam, mabuot, mapisan, kag mapinalanggaon nga bata. Kung magdayan sila ni Mama, ginapasulod niya gid na ang mga hampanganan niya, hindi niya ginapagbayaan nga nagalinapta. Kung nagakatol na gani ang ulo ni Mama, gapisik-pisik gida siya, nga magkuha ka buntis para kuhaan si Mama, kapatay nga buhok kag uban. So masin wala na gani buntis, ginakuhaan niya na iya patay nga buhok or uban si Mama. Dason, Tita, kung may ginakaayo si Papa sa salakyan, ginaduhol niya lang kay Papa. One time, Tita, may ginakayo si Papa. Ti atugid to siya, nagatambong. May ginapaduhol sa iya si Papa. Pero ang mga ginapangduhol niya, hindi amo. Why, niya bala bit-biton ang toolbox. Ti bala mo, Tita, may pagka tinalakon man si JC. Tigin bit-bit niya pakadto kay Papa. Paglabot sa ingod ni Papa, ginlampos niya. Tinakibot si Papa, siya yaga utoy-utoy kadlaw. Imagine na bala, Tita, bitbiton mo ka, bitbiton ka maniwa nga bata ang toolbox. So isa pagid ka adlaw, mga hapon na to, gatulog-tulog ang lolo namon. Ten tsinelas ka lolo namon, ara sa dalom ka berha. Baw, Tita, ginpulot ni JC ang tsinelas. Kaginpakdol kay Owo nga nagadalam guhano na. Oy, tinamurag-muragan si Owo sa ginhimo ni JC. Pagpakdol ni JC, dayon niya mandalagan. Ti ako'y dumapatay kakadlaw. Kay kita ko gid pagpakdol niya. Ginasan-yasan ko man siya nga hindi niya pagpakdulon si Owo katsinelas. Pero wala niya nakita. Tita, si JC, mute and deaf. Amo na nga sa senyas lang kami nagkakaintindihan. Ginlaga siya ni Owo pero wala siya na labot ni Owo. Sang isa pagid nga favorite memory ko kay JC, Tita. Kada panaguob kag mangilat na, gasala-sala na siya kadto sa dapog, kag makuha ka buling sa kaldero, kag ikros sa ulo niya nga may dungaw, Tita. Ti JC is a protective brother when it comes to us. He is a serious-looking but deep inside, serious-looking bata, but deep inside, ay saskero ini siya. Prankster. Ho, Tita, pag-abot sa pagpangsaskobaw, number 1 gina siya. Obvious naman, di ba, Tita Regine? Isa kahapon, bago lang ako abot, halin sa eskwelahan, ang nagabantay sa amon kung maglakat, day Mama kag Papa nga, kapitbahay namon, pagunta lang siya, Tita, kay Lola M. Sus, Tita, nagsaka si JC sa berha. Si Lola M ya, ato sa guwabalay, gatalikod. Kibot si Lola M, na may mainit-init nga nagailig sa likod niya. Pagbalikid niya, go-utoy-utoy kadlaw si JC sa iya. Kay galigwin ihian siya ni JC, ay gawarangal si Lola M. Ako yaga utoy-utoy man kadlaw pagkabati ko nga nagwarangal si Lola M. Di minami. Kung napang-trippingan niya ang iban, pati man ako, Tita, wala man ako kaligtas sa mga tripping niya. Ang una-una, tigib na bala, Tita, ang ginagamit na kapanday. Tigibon niya ako, Tita, sa liog. Uy, ala, sumayo lang, nakita ni Papa. Tiginagaw ni Papa sa iya ang tigib.
Ako doon hindi na ma-drawing ang itsura. Si JC kayom-yuhom. Ang buot ko nga ang ginhimo niya ato tita. Kaya nagahampang gid lang kami sang time na to. Tapos may ginakayo si Papa. Di nakita niya ang tigid. Ay wala niya balaging kuha. Kag itaya sa akon. Wala man ako dayon kasinggit. Dalas ang kulba ako tita. Timayo lang. Nasudlan kami ni Papa. Amo to kag nakasinggit ako. Nga Papa. So amo to, dayon ginagaw ni Papa ang tigib. Ay maan. Si JC tita, kung makita niya na, daw may ginapalibugan ako sa school, mangita gina siya or may mo gina siya paagi para makita, kag mapansin ko lang siya. Kag ang permi niya na, nga palusot, mapatudlo siya sa akong sulat. Tingnan kung man ka surulato niya ginapa-connect ko na siya ka letters, kag kung math ang ihatag mo sa iya, halos perfect niya na. Hapos pa ni siya tudloan kaysa kay Kay. Kasi kay tita may pagkabaringay ni kung ginatudloan. Kag wala ni siya kapatudlo sa akon, si JC lang. Alright. Wala guys, mga kabombo, ang kasugpon. Bodo malunisan gid kita ni, no? Sa gin-share diri sa ato ni FNB. But anyway, sige, okay lang I am sure you would still be with me on Monday. I hope way ka mo mga importante nga mga appointments, ang ara lang sa balay, ang ara sa work, nga nagapamati sa gihapon, ang ara sa kaumahan, ang ara sa abroad. Kinahanglan na lagi ka mo sa Monday ha, kay sugpo na naton diri ang sulat ni FMB about his brother nga si JC, kay isa niya kautod nga si Kay. Oras naton, 1 minuto bago magabot ang tak ng alas 3 sa hapon. Sa inyong mga istorya dira mga kabombo, lihog na lang, i-email ninyo ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Dila nyo yung address, ang inyong mga letters ng inyong ginsulat. Well, alright. So, sa hapon, I'd like to inform everyone, okay na kita kay Boning sa ating pag-interview sa iya buwas. Kay ti, naka-reply naman siya sa ating panawagan sa iya. So, good na kita. Nung Boning, matawag ako sa imo anytime. Sa ato na, nga Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Basilipat ka mo, 23 dias na lang, kag Pasko na mga kabombo. And speaking of Pasko, ari na ang pamasko sa bombo para sa inyo. Pamaskong musikang handog ng Bombo Radio because you are so special para sa bombo. Nung tayo bata, Pasko'y pinangarap. O kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal, at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay Ating batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong
taon Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan, mga nagdaang taon sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, maligayang Pasko! Oh, Pasko na! Oh, Pasko na! Oh, anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan, lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga, ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. Pagkain, laruan po, para po may mga laro. Bumalik na si Mama, nasa Germany. Oh, Pasko na! Oh, Pasko na! Oh, anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan, lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na! Oh, Pasko na! Pasko! Anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan, lahat ay batiin na maligayang Pasko. Basta Radio Bombo! Number 1! Maraming salamat sa internet mga kabombo sa inyong pag-upod sa ako this afternoon. Buwasa, liwat kita nga mag-aobdanay, mag-interview kita kay Boning sa 4th District. Maraming salamat sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Take care, good afternoon, and God bless.